Serbisyo Publiko, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining nga sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network kinakadra ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Agosto 13, tuig 2024. Sa mga nagapahuna dalakuan karon ng mga headlines, pero sa gihapon ini mo lang mo ang Corman, Bombo Chama Blanco Hover. Masubo-subo karon nga balita nagluntad sa Banwasang Leon, partikularmente dira sa may barangay Kaga, kung sa diin na disgrasya ining di pampasayro nga salakyan nga nagabilin sa duwa ka mga kabuhi, mga biyan nga gintaban gid sa kamatayon. Pero sandig sa pagpangusisa sa Bombo News Team, ining salakyan antes pa man iya nga mag ligid sa nasambitan sining lugar. Kinkalsuhan pang pangulihi sining ruida agud to lamang iya nga makataklad. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, balita kita sa patag sa politika. Ginaisa-isa naton ining mga personalidad nga mga masabi ginamensyunar ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog sa iya sining mga Facebook or social media post. Katulad ng lamang abi ni Mr. Jack Kunlo nga sa masabi makita naton ang mga post ni former Mayor Jed Patrick Mabilog is Jack Start Your Day. Ati ginkalipay diri sang nasambitan karon opisyal man sa syudad ang nasambit karon niya nga pagmensionar ni former Mayor Jed Patrick Mabilog sa iya sining pangalan kag si Mr. Kunlo ang nalakip sa 12 ka mga konsihal nga yara karon sa partido sang uswag sa idalom sang liderato ni Mayor Jerry Treñas kag ang ila sini iyang kandidato for a lone district representative amo karon iya si Inday Raisa Treñas Cho. Hindi lamang kay si Mr. Kunlong na mensionar, madamo man ang na-mensionar. No, sa aton sini nga mga kabombo katulad naging lamang iya sa mga tinaga nga Yang, Sedfree, Mandre kag Subungman, Shin. Sa aton sini nga mga kauturan, di ano bala ang butsilingon sini sa nasambitan sining development karon. Why man niya sa may makapugong sa kay former Mayor Jed Patrick Mabilog sa pag butang or paglakip sa mga pangalan sini kung magpakita lamang sang suporta. Pero sa aton sini nga mga kabombo, sa gyapon may ara sang ginatawag bala iyang Mabilog effect. No, kahit hindi man malipod sa ibalo sa mga kabombo naton, partikularmente sa mga taga-syudad sa Iloilo, nga damo sa gyapon ang nagapalangga sa anay alkaldesang syudad. Di ano bala ini pagpakita sang suporta man sa Team Uswag or daw kasubong iya sa aton sini nga mga kabumbo division ining gintuga or ginatuga or pagatugahon sang mga post lately ni former Mayor Jed Patrick Mabilog. Kay kung hindi man lipod sa imo sining ibalo kag kung makita nimo masiplatan nimo, may pipilaman ka mga konsihal nga do nagakakig iya kag do mambalato no nagakahikaw sa mga ginapang mensionar or na lakip sa mga post ni former Mayor Mabilog. Nga kung sa diinti, kung ng taon tayo, isa malas lang kapartido, pero nagabinangigay pa sa karon, no? Sa dugang pang mga balita, kaga impormasyon, 3rd Infantry Division Philippine Army nagpasalig nga madismantol ang nabilin nga rebelde nga grupo sa kanapusan sang Setyembre. Kag Iloilo Capiz Saclana Expressway, ginpasiguro sa Department of Public Works and Highways nga madayon. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Detalye sa balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News.
Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta, 300 katapakan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Morning on Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, ika-13 sa buwan ng Agosto, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang Metropolitan Manila Development Authority naghahanda na sa isasagawang Grand Parade para huyan sa mga Pinoy Olympians. Ang Philippine National Police tiniyak naman ng seguridad sa pagbabalik bansa nitong mga atletang sumabak sa 2024 Paris Olympics. Ang impeachment complaint naman laban kay Vice President Sara posibleng ihain sa Kamara ngayong linggo. Ayon yan kay dating Presidential Spokesperson Harry Roque. Ilang mga bagitong kongresista naman naniniwalang mahalaga binuong Quad Committee ng Kamara. Yun daw hong katotohanan sa likod ng mga kaso ng extrajudicial killing, war on drugs at ng Philippine Offshore Gaming Operator aalamin sa naturang pagdinig. Si Pasig City Mayor Soto naman naharap sa reklamong graft. Department of Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr. inaming hindi ho sapat yung magiging o mahigit sa 200 billion pesos na 2025 budget ng naturang ahensya. Ang Department of Agriculture tiniyak din na hindi ho magkukulang ng supply ng karne ng baboy dito sa Pilipinas dahil sa banta ng African Swine Fever. Si Senator Bato de la Rosa naman kinwestiyon ang pinakahuling pahayag ni Senator Rimulya at Solicitor General Guevara hinggil yan sa umuusad na investigasyon ng International Criminal Court sa drug war ng dating administrasyong Duterte. Update din po tayo mamaya. Abangan sa ating provincial report. Ang dengue cases sa Western Visayas lumubo ng mahigit sa 100%. Yung pong bilang ng mga nasawi o mga namatay umabot na raw sa 20 katao. Sa international news naman, ang Ukraine nakubkob na umano ang nasa 1,000 na square kilometers ng Russian territory. Samantalang Federal Bureau of Investigation naman iniimbestigahan na ang mga aligasyon ng hacking umano ng Iran sa kampanya ni Trump at Biden. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Sa katatapos na Paris 2024 Olympic Games, muling pinatunayan ng Bombo Radio Philippines ang kanyang husay sa pagbibigay ng dekalidad na sports updates sa tinuturingang the greatest show on earth. Isang espesyal na pasasalamat sa aming 50 dedicated
dedicated correspondents na nagbigay ng real-time reports. Kasama ng 31 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radio Star FM upang sigurado may parating sa aming viewers at listeners ang bawat kaganapan sa buong event. Ang inyong pagsisikap at dedikasyon ay tunay na napakahalaga para sa ating kahangahangang atleta na kumatawan sa Pilipinas na may pagmamalaki at kahusayan. Congratulations! Ang inyong laban Dedikasyon, at tagumpay ay nagdala ng karangalan at inspirasyon sa bansa. Mabuhay ang atletang Pilipino! Ang pagpupugay mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, naghahanda na po ang Metropolitan Manila Development Authority para yan sa isasagawang parada nitong mga atleta, mga Olympian ng Pilipinas na una pong sumabak sa Paris Olympics. Mamayang alas 6 ng gabi, mga kabombo, ang eroplanong kinalulunan po ng mga Filipino Olympians ay inaasahan pong lalapag dyan sa may Villamor Air Base sa may Pasay City. Ang mga ito ho ay sasalubungin ng kanilang mga pamilya mula ho sa naturang paliparan kung saan bawat isa ho'y papayagan na salubungin ng hanggang sa 4 na miyembro ng pamilya at tutuloy ang mga ito sa Palasyo ng Malacanang para ho makaharap sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos. Batay ho mga kabombo dun sa nauna hong inilabas noon na impormasyon, ngayong araw ho sana ay isasagawa yun pong parada kasabay po yan ng pagdating ng mga atletang Pinoy o itong mga Filipino Olympians. Ngunit nagkaroon po ng ilang pagbabago sa schedule o nakatakda hong isasagawa at gaganapin na ho ito bukas araw ho ng Miyerkules, Agosto 14. Batay ho sa abiso mga kabombo, magsisimula po ang parada mula sa Aliw Theater at magtatapos sa may Rizal Sports Complex kung saan meron pong maikling mga programa na nakahanda o inihanda para ho sa mga atleta at sila po'y para makita na rin ng publiko. Ang motorcade, mga kabombo ka Star Nation, ay babaybay po sa 7.7 kilometers na ruta mula ho sa Aliw patungong Rojas Boulevard. Kakanan po ito doon sa P. Burgos at dediretso sa may Finance o Finance Road. Tutuloy po ito sa may Taft Avenue. Kakanan po sa Quirino Avenue. Paakyat na po ito sa Adriatico Street at tuluyang magtatapos doon sa may Rizal Memorial Sports Complex kung saan magkakaroon nga ng magarbong mga inihanda na iba't ibang mga event para ho sa mga atletang Pinoy. Kapagpakalat na rin po ang Metropolitan Manila Development Authority ng mga traffic enforcers. Kasama na ho rito yung mga security personnel mula sa Philippine National Police at iba pang mga security sector para yan sa seguridad ng mga paparadang atleta at maging yung mga kababayan po natin na sasali o sasama doon sa gagawin pong motorcade o Grand Parade para yan sa mga Filipino Olympians. Samantala sa iba namang balita, ibinunyag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang umano'y planong pag-impeach kay Vice President Sara Duterte. Sa kanyang programa na Spokes Hour, sinabi ni Roque na mayroong umano siyang nakuhang balita mula sa kanyang mga nakasamang kongresista sa dating 17th Congress kaugnay sa umano'y impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Roque, posibleng sa linggong ito ay ihain na ang naturang impeachment laban kay VP Sara. Wala anyang kaduda-duda na gagawin ito ng mga kongresista dahil intensyon umano ng mga ito na mawala ang banta laban sa kandidatura ng isang tinawag niyang tambaluslos. Ang impeachment o pagtanggal anya kay Vice President Sara ay ang pinakamadaling paraan para rito. Ayon pa kay Attorney Roque, hindi siya natatakot para kay Vice President Sara dahil sa kung ginawa ito ng mga kongresista ay tiyak na babalik sa kanila ang galit at banta ng taong bayan. Ayon pa kay Roque, kung sino pa ang may pinakamataas na performance rating sa gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay siya pa ang tatanggalin, habang marami anyang non-performing na hindi naman tinatanggal. Narito pa ang bahagi ng pagbubunyag ni Attorney Harry Roque. Nakalap na balita sa aking mga kaklase nung 17th Congress na ngayon po ay mga siga sa Kongreso dahil sila ay third termers.
na mukhang itong linggong ito, ihahain nila ang impeachment laban kay VP Sara. Wala naman akong kaduda-duda na gagawin nila ito. Dahil ang talagang intensyon nila, mawala yung banta sa kandidatura ng Tambaluslos. Siyempre, ang pinakamadaling paraan i-impeach, tanggalin sa pwesto si Inday Sara Duterte. Nung minsan, tumutol siyempre ang presidente, sumunod ng Kamara. Pero ngayong naghiwalay na sila ng landas, siyempre, di na natin inaasahang tututol ang presidente. Baka sabihin pa ng presidente, bilisan ninyo ang impeachment. Pero natatakot ba ako para kay Inday Sara? Hindi. Kasi alam ko na kapag in-impeach nila, ang pinakamataas, ang trust at approval rating sa buong gabinete ni Marcos government, babalik sa mga kongresista ang sisi ng magagalit na taong bayan. Mantakin nyo kung sino pa yung pinaka-productive at hinangaan na miyembro ng gabinete, yung pa ngayon ang tatanggapin. Ang dami-dami dyan ng mga non-performing, yun pa ang hindi matatanggal. At siyempre, magagalit ang taong bayan dyan dahil lumalabas at talagang gahaman sa kapangyarihan ang administrasyon ni Marcos Jr. Mukhang totoo talaga yung ating mga sinasabi na talagang ayaw nang umalis sa pwesto ng Marcos Jr. Hindi lang siya 6 na taon na uupo dyan hanggang maging presidente ang kanyang anak na si Sandro, all 18 years again, part 2, even longer than 18 years. Bahagi po yan ng pahayag ni Atty. Harry Roque, ang dating presidential spokesperson. Kaugnay pa rin yan sa niluluto umano na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay pa rin po niyan, mga kabombo, naniniwala pa rin itong si Roque na walang saysay ang nilulutong impeachment complaint laban kay Vice President Sara. Ang katwiran po ng dating tagapagsalita nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, alam ng mga kongresista na wala hong nagtatagal sa politika. Ayon pa rin kay Atty. Roque, walang kasiguraduhan kung magtatagal si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. lalo na anya at mayroong dating kumalat na raw na video na muli nagpapakita ng isang lalaking kahawig ni Pangulong Marcos na humihit-hit ng puting powder. Ang naturang video anya ay maari daw hong magsilbing mitsa sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Inihalimbawa nitong si Atty. Roque ang militar na posibleng mawalan din ng tiwala dahil sa mahigpit ang pagsunod nila sa pulisiya laban sa iligal na droga. Hindi anya tiyak sa kasalukuyan kung ano na ang iniisip o isipan ho ng militar at kung ano ang binabalak nitong gawin. Muli, narito pa ang ilan sa mga bahagi po ng pahayag ni Atty. Harry Roque. Ang suma total, wala namang saysay talaga yung impeachment na yan. Walang basihan. May numero ba sila? Meron. Pero pati yung aking mga kaklase ng 17th Congress na siga na ngayon dahil sila ay third termers, alam naman nila na sa politika, walang forever. At dahil nandyan nga yung pulburonic video at nandyan yung authentication, sino magsasabi na kampante ang mga membro ng Kamara na magtatagal ang Presidente Marcos Jr.? Hindi natin alam kung ano mangyayari. Hindi natin alam kung may mga hakbang na gagawin ng militar. Pero sa tingin ko kasi, ang mga militar kapag duda sa isang sundalo ay drug addict, pinapadrug test kaagad. At kapag positive, sisanti kaagad sa kanyang trabaho. Mantakin nyo kung presidente pinagdudahan na gumagamit ng drug use at itong authentication nito na sa Amerika pa nang galing, sa LA pa, film capital of the world, mahirap baliwalain yan. So hindi natin alam kung anong nasa isipan ng hukbong sandatahan na tinalaga ng ating saligang batas na protektor ng taong bayan. Hindi natin alam kung ano maging reaksyon ng taong bayan dito sa authentication nito. Dati, pinasinungalingan ng gobyerno. Ang ginawa lang naman nila, comparison ng tenga. So, samantalang kami, ang ginawa namin, computer app. Pero itong eksperto nito, iba't ibang test ang ginawa. O, sino ngayon na magsasabi na walang siyensya nagsasabi na mukhang authentic nga yung pulburonic video na yan? Bahagi po yan ng pahayag pa rin itong si dating presidential spokesperson Atty. Harry Roque. Samantala sa kaugnay pang balita, sinabi din ng dating presidential spokesman na tinawagan siya ng vlogger na si Maharlika Boy
Harika at sinabing mayroon ng written authentication mula yan sa isang expert sa Los Angeles na nagsasabing tunay at hindi peke ang lumabas na video. Ibig sabihin anya na hindi peke ang naturang video, hindi dumaan sa deepfake technology o iba pang AI technology, katulad na lamang ng nauna ng sinabi ng mga eksperto dito sa Pilipinas. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Attorney Harry Roque. Kakatawag lang ni Maharlika Bodjaquera sa akin at ang sabi niya, lumabas na yung written authentication ng Pulburon video. Yan naman po ang katotohanan. Kaya naman minsan tinanggal ng Facebook, ibinalik kasi nga merong ginamit na computer apps na tinatawag ay, ano ba tawag doon sa app na ginamit namin? Ano nga ba yun? Basta something where, no? At napalabas naman doon na walang deepfake. Pero ngayon, abay dinala ni Maharlika Bodjaquera sa isang expert witness, sa isang video audio expert witness, no? Diyan sa Los Angeles, kung saan naroon ng Hollywood. Kaya maraming ganyang mga eksperto. At ang conclusion po, authentic ang video. There is no evidence of alteration. So kung sinong nakita nyo na kamukha ni PBBM doon, hindi po yan dinip AI, hindi po yan inalter gaya ng sinasabi ng mga nauna nang nag-examine kuno. Pero kung ako naman ang tatanungin nyo, yung eksperto sa Los Angeles na film capital of the world at saka yung mga nagdudunungan dito sa Pilipinas, mas mapapaniwalaan ko naman yung audio and video experts ng world's film capital kaysa yung mga naririto na responsable sa gobyerno na siyempre under pa rin sa office ng President. Kung maalala nga, ang controversial na video ay inilabas bago ang nakatakdang ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos noong Hulyo 23. Agad itong kumalat sa online dahilan upang imbestigahan ng mga otoridad katulad na lamang ng Philippine National Police, ang PDEA at National Bureau of Investigation. Kinalaunan ay tinukoy din ito bilang peke at gawa sa tulong ng artificial intelligence at ng video editing. 15 minuto makalipas mga kabumbuang alas 12 ng katanghalian, nagbabala ang grupo ng mga transportasyon ng pagkakasa ng ilahong serye ng mga strike mula sa Agosto hanggang sa buwan ng Setyembre ng kasalukuyang taon. Ito'y bilang pagpapakita raw ng pagtutol sa paninindigan nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ituloy ang pagpapatupad ng Public Transport Modernization Program sa kabila ng panawagan mula sa Senado na ito ay pansamantalang suspindihin. Ayon kay pinagkaisa ng mga samahan ng tsuper at operator nationwide o mas kilala sa pinaiksing tawag na PISTON, National President Modi Floranda, ang kanilang grupo at iba pa mga stakeholders, kabilang ho dito ang mga nasa labor sector o labor group na kilusang Mayo 1, nasasama sila sa nagpapatuloy na transport strike na manibela para tutulan ang tinawag nilang bogus na modernization scheme. Anya, hindi mo tumutugon sa interes ng mga Pilipino ang kasalukuyang programa kaya't idineklara nila ang Agosto hanggang ang buwan ng Setyembre bilang buwan ng mga pagpuprotesta. Magkakasa din anya sila ng mga serye ng aktibidad hindi lamang sa National Capital Region kundi maging sa iba pang bahagi ng Pilipinas. Saan nitong si Floranda magsasagawa mga grupong tutol sa programa ng malalaking protesta bukas simula alas 6 ng umaga kung saan nasa 5,000 hanggang sa 15,000 o 15,000 na kanilang mga miyembro ang magmamarcha raw mula ito sa Welcome Rotonda patungong Menjola at maging sa labas ng Malacanang para ipabot iyong kanilang mensahe kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gayon din, magsasagawa ang naturang grupo ng protest protest march at programa sa harapan ng mga local office ng Department of Transportation at maging sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Maglulunsad din ang transport strike ang kanilang mga miyembro sa pangunahing mga syudad sa labas ng Metro Manila. Kabilang na dito ang Southern Luzon, ang Bicol Region, maging dyan sa may Baguio City sa may Cordillera Administrative Region, mga Iloilo dyan sa may bahagi po ng Western Visayas at Panay hanggang doon sa may bahagi po ng Davao na sakop na ng Mindanao.
Hinimok naman ng grupo mga manggagawa at maging mga mananakay at lahat ng mga apektadong commuter na samahan daw ho sila sa kanilang protesta laban yan sa Public Transport Modernization Program. Sa iba pang balita, naniniwala si House Assistant Majority Leader Congressman Raul Angelo Bongalon na mahalaga ang binuong Quad Committee hearing upang matanggal ang anyay overlapping jurisdiction sa pagitan ng 4 na komite na dating nagsasagawa ng magkakahiwalay na pagdinig ukol sa iba't ibang issue katulad na lamang ng extrajudicial killings, war on drugs, illegal drug trade at ang koneksyon ng mga ito sa Philippine offshore gaming operators. Ang pagbuo niya sa naturang komite ay magsisilbing instrumento upang matunton at matukoy ang katotohanan sa likod ng mga karumal-dumal na krimen na nauugnay sa mga iniimbestigahang issue. Mahalaga rin niya ang pagpapatawag ng komite kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Ronald Bato de la Rosa. Inihalimbawa ni Bongalon ang isang kaso na kailangan anyang maimbitahan ang pinaka-competent na witness o testigo upang matukoy o makita ang katotohanan. Nangyari anya ang mga naturang issue noong panahon na kapwa nagsisilbi sila sa bansa at sila ang tiyak na may maraming masasabi ukol dito. Narito papakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Congressman Bongalon. Given the various jurisdictions wherein we want to remove the overlapping of the jurisdiction, and that is why with these concerns like extrajudicial killings, illegal drugs, illegal operations of the Philippine offshore gaming, and other heinous crimes, such as sex trafficking, human trafficking, and even murder. So I guess it's very significant, so that once and for all, we can finally tackle and discuss these serious concerns, concerns that are very grave in such a nature that the House of Representatives has to act on it. And the invitation to the former President and Senator and former PNP Chief Senator Bato de la Rosa is very material. Why? Kung ihahalin tulad lang po natin sa isang kaso, we really need to invite the competent witness or the witnesses. Sila po yung panahon na yon ay sila po yung mga tinuturong mastermind sa mga illegal na gawain, sa mga ganitong seryosong krimen. So, I think this is an opportunity for them to address this issue and of course, by observing the fair play, pagkakataon po nila na ipaliwanag ang kanila pong saloobin at ang kanila pong stand dito po sa mga issues na ito. Yung hindi naman po na pag-attend, which is expected, hindi naman po ito makaka-apekto sa magiging committee hearings, sapagkat marami pong nagpapaabot ng kanila pong feelers, na gusto nila po mag-testify. Bahagi po yan ng pahayag ni House Assistant Majority Leader at bahagi ng binuungan na Quad Committee na nag-iimbestiga doon sa war on drugs na si Congressman Raul Bongalon. Kaugnay din po ng balitang yan, mga kabumbon, nilinaw naman itong si Lanao del Sur Congressman Zia Alonto Adyong na ang mga serye ho ng pagdinig na gagawin sa ilalim po ng Quad Committee ay nakasentro sa mga nauna ng lumabas na investigasyon. Kapwa ho ng mga komite ng Kamara de Representantes at ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan, katulad po ng National Bureau of Investigation at yaong Presidential Anti-Organized Crime Commission. Walaan niyang ibang nais na makita rito kundi ang pagkakaugnayan ng mga krimen na iniimbestigahan ng mga naturang ahensya batay na rin sa mga inisyal na natuklasan at pinagtatagpi-tagping mga impormasyon. Pakinggan din po natin ang bahagi ng pahayag nitong si Congressman Alonto Adyong. To clear yung public perception, all this investigation to Quad Committee is actually brought about by ongoing investigation. And the many of substantial information that we gathered by these 4 committees are actually a product of an ongoing investigation. Tulad ng Pogo, yung connection nung sa illegal Pogo, pati yung mga crimes, these are all being investigated by the NBI, by the PAOK-TF. So, para po sa kaliwanagan ng lahat, ito pong ginagawa po ng Quadcom ay resulta din po ito sa mga ongoing investigation ng ating mga ahensya.
Samantala mga kababoy, pinagdiinan naman itong si La Union Congressman at House Assistant Majority Leader Paulo Ortega na ang isa sa gawang pagdinig ay pawang in aid of legislation. Ibig sabihin niya, makakatulong ito upang makabuo o makagawa ang mga mambabatas na mga panukalang batas para ho sa ikabubuti ng bansa at ng mga mamayan. Pakinggan din po natin ang bahagi ng pahayag nitong si Congressman Ortega. In aid of legislation naman po lahat to. So, karamihan po ng findings na makukuha natin dito, syempre, may mga gray areas po saka mga loopholes po yung batas na kailangan nating ayusin. Kaya nga po tayo nagkaroon ng mga ganitong problema dahil nga po may mga dapat ayusin sa ating mga batas at sa implementasyon. Pero syempre, after this, when we give our recommendations, we give our findings, then yung mga tao po na kailangan pagbayaran yung mga kasalanan nila at kasangkot dito, and of course, they will be also filed with the necessary na mga importanteng kailangan nilang pagbayaran yung mga violations na nagawa dito. Maalalang sinimulan na ng 4 na komite ng Kamara de Representantes o ito hong Quad Committee ang pagpupulong upang ilatag ang gagamitin nitong panuntunan sa isa sa gawang investigasyon kaugnay po yan sa extrajudicial killings, war on drugs ng dati hong nakalipas na administrasyon at yung illegal na operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operator. Ayon kay Surigao del Norte, Representative Robert Ace Barbers na siya hong tagapangulo ng House Committee on Dangerous Drugs, nais ng Quad Committee na matukoy ang koneksyon o ugnayan ng marami mga krimen na nangyayari sa bansa. Kabilang po dito ang extrajudicial killing, mga patayan sa ngalan po ng illegal drugs trade at ang illegal na operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operator. Maaarian niyang ipakita ang lahat po ng mga ito, buksan sa publiko at alamin kung sino ang mga nasa likod ng mga naturang krimen. Samantala naman kuha tayo ng karagdagang report. Ang Philippine National Police tiniyak ang seguridad sa pagbabalik bansa ng mga atletang sumabak sa 2024 Paris Olympics. Kaugnay niyan, may update pa si Bombo Kelly Cordero. Tiniyak ng Philippine National Police na magde-deploy sila ng sapat na kapulisan para matiyak ang ligtas na pagbabalik bansa ng mga atletang sumabak sa 2024 Paris Olympics. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, handa na ang National Capital Region Police Office para sa homecoming mamaya, pati na rin sa mga gaganaping parada. Mamayang alas 5 ng hapon, inaasahan ang pagdating sa Villamor Air Base ng mga eroplanong sasakyan ng mga atleta at dito sasalubungin sila ng kani-kanilang pamilya. Bago ito dediretso sa Malacanang kung saan personal na babati si President Bongbong Marcos Jr. at First Lady Luisa Araneta Marcos. Nauna nang nagpaabot ng kanilang pagbati ang PNP sa mga atletang nagrepresenta ng bansa sa Olympics at sinabing nakikisa sila sa sambayanan sa pagbibigay pugay sa mga ito. Yung National Capital Regional Command po ay nag-prepare na rin po ito sa homecoming po ng ating mga Olympic athletes po, especially kung magkakaroon po ng mga parade po at dyan po, particularly dyan po sa NCR po. So we are now preparing for them para po bigyan po sila ng generous welcome po. So on the part of the PNP, siguraduhin niyo po na we will provide appropriate number of personnel to provide security during the homecoming of our Filipino athletes po. Samantala, asahan ang matinding trapiko bukas, Huwebes, dahil sa gaganaping parada para sa mga atleta. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, pinapayuhan nila mga motorista na gumamit ng alternatibong ruta. Sa northbound, nariyan umano ang Rojas Boulevard Service Road, Taft Avenue, FB Harrison Street at Mabini Street. Habang sa southbound naman, nariyan ang TM Calao at UN Avenue. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. 27 minuto makalipas mga kabombo ang alas 12 ng katanghalian.
Sa iba pang malalaking balita, hinamon itong si Lanao del Sur Congressman Zia Alonto Adyong, itong si Vice President Sara Duterte na magsalita na laban ho sa ilang mga isyu. Katulad po yan sa may isyu sa West Philippine Sea, yung kaugnayan ng mga Chinese nationals sa Philippine Offshore Gaming Operator at iba pang mga usapin na lagi pong kinasasangkutan daw ng mga Chino na narito sa bansa. Ayon kay Congressman Adyong, habang nangyayari ang mga naturang issue ay nananatiling tikom ang bibig ng pangalawang Pangulo, gayong kilala siya bilang isang outspoken. Naniniwala ang mambabatas na kasabay ng kanyang pagiging pangalawang Pangulo ay ang panggigiit sana niya sa karapatan ho at soberanya ng Pilipinas. Nakakapagtakaan niya ang kanyang katahimikan sa gitna ng malalaking issue dito sa ating bansa. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ng kongresista. Well, we hope to hear from everyone, especially those who are holding highest positions in the land, to join this administration in really fighting transnational crimes. Especially pag ang involved ay sa interconnect yung on all of the scheme of things, no, relative to this ongoing investigation, mukhang iisa yung pinupuntong nationality, no. We're not just prejudging kung ano yung mga the race or ano. I'm trying to avoid that, no. Pero unfortunately, as we have uncovered and as the investigation progresses, isa lang talaga yung naituturo eh. Ang commonality is these are mostly done by Chinese individuals and personalities. Now, in relation to the West Philippine Sea, of course, noon naman po si Vice President Sara Duterte was outspoken, and he shares her opinion regarding things that may have things that are important, no, in this country, particularly our sovereignty. I personally am trying to question why, apart from all of these things happening, while nagkaroon nga po recently yung flare ng Chinese government in the West Philippine Sea, she remains to be silent about it, no. Kasi ang palagay ko po sa aking pananaw is she's the second official, highest official, public official in the land, next to the president. Bahagi po yan, magkakabombo, ng naging pahayag nitong si Lanao del Sur Congressman Zia Alonto Adyong. Kaugnay pa rin po yan sa umano'y pananahimik nitong si Vice President Sara Duterte sa iba't ibang mga isyu. Isa na ho dyan yung kaugnayan ng mga Chinese sa West Philippine Sea at sa mga Philippine Offshore Gaming Operator. Samantala sa ibang balita, naharap si Pasig City Mayor Vico Soto sa reklamong graft. Ito ang unang pagkakataon na inireklamo ng graft ang alkalde mula ng Maupo ito noong taong 2019. Ang naturang reklamo ay inihain ng isang Ethelmart Austria Cruz, isang private citizen at residente ng Pasig na naghain ng reklamo sa Office of the Ombudsman noong Agosto 7. Inakusahan ng complainant ang alkalde ng paglabag sa Code of Conduct for Public Officials, grave misconduct, gross neglect of duty, conduct prejudicial to the best interest of the service at serious dishonesty. Ayon kay Cruz, pinahintulutan umano ni Soto ang 100% na tax discount sa telecommunications company na nakabase sa Pasig City sa kabila ng inconsistencies sa mga dokumentong isinumiti nito sa City Hall. Kabilang din sa inireklamo ang head ng Pasig City Business Permit and Licensing Department at ang City Administrator. Maliban sa graft complaint, hinarap din ni Pasig Mayor Soto ang grupo ng nagprotesta sa konstruksyon ng bagong City Hall na nagkakahalaga ng 9.6 billion pesos. Subalit sa naging pahayag ng alkalde sa kanyang Facebook account, sinabi niyang nakatanggap ang media ng press release kung saan magsasagawa umano ng rally ang di na pinangalan ng individual dito. Nasa mahigit 300 na Pasinggenyos ang nagsagawa ng wide protest bandang alas 10 ng umaga sa harapan ng Pasig City Hall kahapon. Personal naman na pinuntahan ito ni Mayor Soto ang mga nagrarally at nalaman na hakot lang pala ang mga ito mula sa Quezon City at karamihan sa kanila ay hindi alam ang rason kung bakit sila dinala sa Pasig.
Sinabi din ng alkalde na bukas sila sa anumang inquiries at analysis. Hindi din napigilan ng alkalde na sabihin na pagod na ito sa anyay maruming taktika kung saan lumalabas na political group ang nasa likod ng pagpapalabas ng press release para siraan siya at nagagawa pa niyang bumili ng tabloids, Facebook trolls at iba pa. Sa iba pang mga balita, nilinaw nitong si Senator J.B. Ejercito na walang plano ang Senado na bawasan ang bilang ng mga holiday dito sa bansa. Ngunit kinukonsidera ang paglilimita sa pag-aproba upang dagdagan ang national holidays. Ayon kay Ejercito na misunderstood ang naunang pahayag nitong si Senate President Francis Escudero na labis na binatikos naman ng publiko, particular na ang labor sector. Ang pahayag ng senador ay sa gitna pa rin ng ikinakasang joint hearing ng Senate Committee on Local Government kasama na ang Senate Committee on Electoral Reform and People's Participation na kanyang pinamumunuan. Pinangunahan nitong si Senator Ejercito ang pagdinig na nakatuon sa mga panukala para magdeklara ng special non-working holiday sa iba't ibang lalawigan sa buong Pilipinas. Una nang kinonsidera nitong si Senate President Francis G. Escudero na limitahan ang pag-aproba ng proposed local holiday upang mas maging competitive ang Pilipinas. Ayon sa liderato ng Senado, sa kasalukuyan, merong 24 hanggang 25 holiday sa Pilipinas sa isang taon. Hindi kasama ang mga suspensyon sa trabaho dahil sa masamang kondisyon ng panahon. Anya kung 22 o 22 araw lamang ang trabaho sa isang buwan, para anyang may isang buong buwan na hindi nagtatrabaho ang mga manggagawa sa bansa. Bombo International News. Ibinunyag ng top commander ng Ukraine na nakubkob na umano ng puwersa nila ang 1,000 o 1,000 square kilometers ng teritoryo ng Russia sa gitna yan na nagpapatuloy na pinakamalaking cross-border incursion ng Ukraine sa nakalipas na 2.5 taon ng full-scale war. Ayon kay Commander Alexander Syrsky, patuloy ang Ukraine sa pagsasagawa ng opensiba sa Kursk region, isang linggo na matapos itong ilunsad. Ayon sa isang local governor doon, nasa 28 na villages sa lugar ang napasakamay na ng Ukrainian forces, kung saan 12 sibilyan ang napatay at ang sitwasyon doon ay nananatiling mahirap. Iniulat ni Kursk Governor Alexei Smirnov kay Russian President Vladimir Putin na nasa 2,000 mamamayan ng Russia ang nananatili sa mga lugar na okupado na ng Ukrainian forces sa rehiyon, habang nasa kabuang 121,000 na residente naman na nila ang inilikas na mula sa kanilang mga tahanan. Sa may Belgorod naman, ang karatig na rehiyon ng Kursk region, nasa 11,000 katao ang hinimok ng lumikas, kasabayan ng paghikayat ni Governor Vyacheslav Gladkov sa kanilang mamamayan mula sa Krasnaya Yaroga District na umalis dahil sa aktibidad ng kalaban sa naturang border. Nag-issue na rin ang gobernador ng missile warning at sinabihan ang mamamayan na magtago sa kanilang basements. Samantala, nagbabala naman si Russian Foreign Ministry spokeswoman Maria Zakharova na hindi magtatagal ay gaganti daw mula yan sa Russian Armed Forces. Sa parte naman ng kaalyado ng Russia na Belarus, pinapalakas na nila ang bilang ng kanilang sariling tropa sa border matapos na sabihin ng Ukraine na nakapasok na ang kanilang mga sundalo sa airspace sa pamamagitan niya ng drones. Kung matatandaan, una na ngang naglunsad ng sorpresang pag-atake ang mga tropa ng Ukraine noong nakalipas na mga araw o nakalipas po yan na araw ng Martes, kung saan nakaabansi na ang mga ito ng hanggang 18 milya o 30 kilometers yan sa teritoryo ng Russia. Samantala, sa iba pang balita sa ibayong dagat, iniimbestigahan na ng Federal Bureau of Investigation ang mga aligasyon mula sa kampo ni dating US President Donald Trump na tinarget umano ang kanyang kampanya ng mga hacker na nagtatrabaho para sa gobyerno ng Iran. Ayon sa tagapagsalita ng Trump campaign, iligal na kinuha ng foreign sources na kalaban daw ng Amerika ang mga dokumento. Ginawa ng Trump campaign ang pahayag isang araw matapos na maglabas ang Microsoft ng isang report na nagpapakita na tinarget ng Iranian hackers ang kampanya ng isang hindi pinangalanan na US presidential candidate noong buwan ng Hunyo.
Ayon kasi sa Microsoft Threat Analysis Center, pinadalhan daw ang Trump campaign ng spear phishing email na isang mensahe na mukhang kapanipaniwala para daw i-click ng target ang malicious link. Noon namang araw ng Sabado, sinabi ni Trump na nakuha lamang ng mga hacker ay ang publicly available information. Maliban dito, iniimbestigahan din ng Federal Bureau of Investigation kung tinarget ng Iranian hackers ang Joe Biden-Kamala Harris campaign bago umatras si Biden mula sa presidential race. Ayon naman sa tagapagsalita ng Harris campaign sa isang statement na nakamonitor sila at protektado naman daw laban sa cyber threat ang kanilang kampanya at hindi sila aware sa anumang security breaches sa kanilang sistema. Subalit itinanggi naman ng mga opisyal ng Iran ang anumang kaugnayan sa nangyaring hacking at hindi din direkta namang inakusahan ng US government ang Iran. Oras natin 22 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Aminado itong si Department of Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr. na hindi sapat ang mahigit sa 200 billion pesos na panukalang pondo para sa sektor ng pagsasaka sa susunod na taon. Sa isinagawang budget briefing ng House Committee on Appropriations ay binigyang diin itong si Laurel na maraming mga intervention ang kailangang gawin para matugunan yung mga hamon na siyang nagpapahina sa produksyon at nakakaapekto sa kita ng mga mangisda at magsasaka. Sa presentasyon nitong ng Department of Agriculture ay lumabas na ang sektor ng agrikultura o pagsasaka ay napag-iwanan na sa patuloy na pag-unlad ng ekonomiya at nakakalungkot anya na ang mga magsasaka at mangingisda ay nanatili rin sa pinakamahirap sa bansa. Ito ay dahil na rin sa sangkaterbang hamon na kinakaharap ng sektor ng pagsasaka, katulad po ng global crisis pandemic, ang giyera sa ibang panig ng mundo, political unrest, problema sa supply chain at water resources, maging sa inflation, mababang soil fertility, mga peste at iba pang mga problema. Hiling din ng kalihim na kung maari ay dagdagan ang kanilang budget para yan sa susunod na taon. Muli namang tataas ang bill ng mga power consumers sa ilalim yan ng Meralco ngayong buwan ng Agosto. Ito ay kasunod ng minimal adjustment na ipinatupad ng power distributor na 0.0327 per kilowatt hour sa power rate. Dahil dito aabot sa nasa 11 pesos ang kada kilowatt hour ang singil ngayong buwan. Bahagyang mas mataas ito kumpara sa singil sa Hulyo na nasa 11.60 pesos per kilowatt hour. Ibig sabihin, ang mga residential consumer na kumukonsumo lamang ng 200 kilowatt hour ay makakaranas ng 7 pesos na pagtaas sa kanilang bill sa kuryente. Itinuturo naman ng Meralco na dahilan ng taas singil ay ang mas mataas na transmission charge na nakapagtala ng pagtaas na halos 1 piso po yan per kilowatt hour. Sa kabila naman ng pagtaas sa power rate, sinabi naman ni Meralco Vice President Joe Zaldarriaga na asahan ang pagbaba daw ng electricity bill pagpasok po yan ng Oktubre ng kasalukuyang taon. Samantala, kuha tayo ng mga dagdag pang mga development dyan sa may Senado. Itong si Senator De La Rosa, kinwestiyon ang pinakahuling pahayag nitong si Department of Justice Secretary Remulla at etong si Solicitor General Guevara. Hinggil po yan sa umuusad daw na investigasyon ng International Criminal Court sa drug war ng nakalipas na Duterte administration. Maki-update po tayo sa banggitan ng linya ni Bombo JC Galvez. Kinuwestiyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang pinakauling pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at Solicitor General Minardo Guevara hinggil sa umuusad na investigasyon ng International Criminal Court sa drug war ng Administrasyong Duterte. Tinukoy ni De La Rosa sa kanyang privilege speech sa plenaryo ng Senado ang naging panayam kay Guevara kung saan sinabi nito na hindi haharangin ng bansa ang mga prosecutor ng ICC na makapanayam ang mga taong di umunay sangkot sa madugong drug war ni Duterte. Samantala, sinabi ni Remulla sa kanyang panayam kamakailan na trabaho ng International Criminal Police Organization na isilbi ang warrant of arrest kapag lumabas na ito. We were surprised by the recent pronouncement coming from the Secretary of Justice, Jesus Crispin Remulla, and Solicitor General Minardo Guevara. Excuse me. Solicitor General Guevara said, and I quote, "The Philippines has no legal duty
to lend any assistance to the ICC prosecutor in conducting his investigation. But the Philippine government cannot stop him from proceeding in any way he wants. End of quote. Meanwhile, Secretary Remulla's pronouncement was, and I quote, "We are not in the business of blocking any movement of the Interpol unless a policy is laid out, which of course will go against our international commitments." End of quote. What is more troubling is when our Secretary of Justice declared that once an arrest warrant is issued, it's the Interpol's job to serve it. The pronouncements of those two executive officials are quite alarming. Pinanghawakan ni De La Rosa ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Abril na hindi kikilalanin at ihahain ng Pilipinas ang anumang warrant of arrest mula sa ICC laban kay dating Pangulong Duterte. Hinimok din ng senador ang kanyang mga kasamahan sa Senado na pag-usapan ng mga opsyon ng gobyerno sakaling magpatuloy ang ICC sa pag-issue ng warrant of arrest laban sa kanya at sa dating Pangulo. Gayunpaman, nanindigan ng senador na hindi sila natatakot ni Duterte na harapin ang pag-uusig ng ICC. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 16 na minuto bago sumapit ang alauna. Kaugnay pa rin po sa mga balita dyan sa may Senado, marangkada na po ngayong araw, Agosto 13, yung pagtalakay sa panukalang pambansang pondo para sa 2025 sa pamagitan po yan ng briefing ng Development Budget Coordination Committee. Pinangunahan nitong si Senate Committee on Finance Chairman Senadora Grace Poe ang diskusyon sa panukalang 6.35 trillion pesos na national budget para sa susunod na taon. Present sa naturang briefing ang mga opisyal mula po sa Department of Budget and Management, Department of Finance, National Economic and Development Authority, Office of the President at maging ang mga kinatawan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sinabi nitong si Senator Grace Poe na kanilang titiyakin ng transparency, accountability at prudence o itong makatwirang paggamit ng resources ng gobyerno. Una lang inanunsyo nitong si Senator Grace Poe na ang pagbusisi sa proposed national budget ay aabutin hanggang sa Oktubre 18 ng kasalukuyang taon. Anya, plano nilang isumite ang committee report ng 2025 national budget at maprubahan nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa unang linggo ng Disyembre ng kasalukuyang taon. Una lang tiniyak nitong si Senate President Chis Escudero na tanging ang mga ahensya lamang na nangangailangan ng confidential at intelligence funds ang mabibigyan nito. Dahil election budget ang bubusising pondo, titiyakin anya nila na hindi magagamit ito sa kampanya ng mga kandidato. May batas at COMELEC regulation rin anya ang nakalatag para humaiwasang magamit ang pondo ng gobyerno sa kampanya ng sinumang kandidato. Samantala, tiniyak naman ng Department of Agriculture na hindi magkukulang ang supply ng karneng baboy sa ating bansa dahil sa banta ng African Swine Fever. Ayon sa ahensya, na agad nilang naagapan ang pagkalat nito dahil sa pinaigting pa na pagbabantay para hindi ito makapasok sa mga lugar. Maigpit din anya ang kanilang ugnayan sa mga local government unit para matiyak na hindi na makakapasok ang African Swine Fever sa kanilang lugar. Nananatili din anyang sapat ang supply ng mga karne ng baboy sa mga local hog farmers kaya hindi pa anya dapat na mabahala. Kung maalala, sunod-sunod na ngang nagdeklara ng state of calamity sa ilang lugar dahil sa panibagong bugso ng African Swine Fever sa buong bansa. Kabilang dito ang buong probinsya ng Batangas habang minomonitor din ang pagtaas ng kaso ng African Swine Fever sa Visayas at maging sa Northern Luzon sa gitna ng ikakasang controlled vaccination drive ng pamahalaan. Samantala, pumalo na sa kabuang 2,115 na kaso ng leptospirosis sa Pilipinas ngayon pong taon. Kasunod po yan ng pagtama ng Bagyong Karina at nitong hanging habagat noong nakalipas na buwan. Base sa latest report mula po sa Department of Health, nasa 255 ang bagong kaso ng leptospirosis mula Hulyo 21 hanggang Agosto 3. Ito ho ay 17% o 17% na mas mataas kumpara sa 217 na kaso na naitala mula Hulyo 7 hanggang Hulyo 20. Sa kasamaang palad, nasa 244 na pasyente na dinapuan po ng leptospirosis ang nasawi ngayon pong taong ito. Kung saan ayon naman kay Health Secretary Ted Herbosa, kamakailan lamang ay 4 ang bago pong nasawi. Dahil sa sakit matapos magdala
ng matinding baha ang nagdaang kalamidad sa maraming mga lugar sa Pilipinas, kabilang na dito sa may Metro Manila. Kaya't bilang tugon, inirekomendahon ng kalihim sa mga local executive na gumawa ng ordinansa na nagbabawal, lalo na raw sa mga bata, na lumangoy sa mga tubig baha dahil sa banta na matamaan po nitong leptos o nakamamatay na leptospirosis. 12 minutos bago po ang alauna po ng hapon, mga kabombo, at sa pagkakataong ito, bigyang daan po natin ang ating mga provincial report. Dako po tayo dyan sa may bahagi po ng Western Visayas, sa may Visayas area. Ito ho'y kaugnay dun sa pagtaas po ng kaso ng dengue ho dyan. Mahigit 100% raw po yung nakikita hong pagtaas, mga kabombo, batay po sa datos o kasalukuyang datos ng ating mga otoridad. Doon sa may Western Visayas region, lumaba po ng 100% yung pong cases ng dengue, habang yung mga namatay ho rito nasa 20 katao na. May nakuha ang update ang Bombo Radio Iloilo. Tumaas ang kaso ng dengue sa Western Visayas mula Enero 1 hanggang Agosto ngayong taon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Bea Camille Natalaray, Medical Coordinator for Emerging and Re-Emerging Infectious Diseases ng Department of Health Western Visayas, sinabi nito na nakapagtala ang rehiyon ng 10,188 na kaso at 20 ang nasawi sa sakit dala ng lamok. Ito ay nagpapakitaan niya ng 114% na pagtaas ng kaso, ngunit mas kaunting pagkamatay kumpara sa kaparehong taon noong 2023 na mayroong 4,760 na kaso at 23 naman ang patay. Ang lalawigan ng Iloilo ang nakapagtala ng pinakamaraming insidente ng dengue ngayong taon na may 3,914 at 6 na patay, sinundan ng Negros Occidental na may 1,584 at 6 na patay, Aklan na may 1,319 at 1 patay, Capiz na may 1,083 at 3 patay, Guimaras na may 809 at 1 ang patay, Aklan may 637 at 1 patay, Iloilo City 482 at may 2 patay, Bacolod City na may 360 at 1 patay. 36% naman na mga naapektuhan ng dengue ay edad 1 hanggang 10 taong gulang at 31.9% naman ay may edad na 11 hanggang 20 taong gulang. Upang maiwasan ang dengue, hinimok ng ahensya ang mga tao na hanapin at sirain ang mga lugar na pinagmumulan ng lamok. This is 114% higher compared to our previous cases on last 2023 on the same period. We have recorded a total of 20 deaths and a case fatality rate of 0.2%. For the morbidity week number 31, we have recorded 1,743 new cases. Si Dr. Bea Camille Natalaray para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Losada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, meron pong 20 pamilya na binubuo ng 70 individual ang inilikas naman dahil daw ito sa 2 magkasunod na sunog na sumiklab dyan sa may lungsod ng Cebu. Maki-update po tayo sa pamamagitan ng Bombo Radio Cebu. 2 sunog ang tumama sa Cebu City kahapon, araw ng Lunes, Agosto 12, 2024. Una rito sa Singson Village sa Barangay Guadalupe, Cebu City, kung saan 12 bahay ang nawasak at 2 pa ang bahagyang nasunog. Batay sa inisyal na investigasyon, umabot sa mahigit kumulang 600,000 pesos na halaga ng ari-arian ang nawasak. Nang agad na rumispondi ang kagawaran ng bumbero, mabilis nang itinaas sa unang alarma ang apoy dahil sa pagkakaroon ng mga light and flammable material sa lugar. Gayunman, nakontrol ng mga bumbero ang sunog alas 12:46 ng tanghali o pagkaraan ng 30 minutos. Alas 12:59 naman ng tanghali ay opisyal nilang idineklarang fire out ang apoy. Sinasabing nagsimula ang sunog sa pamamahay ng pag-aari ng isang Mercedita Pagaw.
Samantala, makalipas ang humigit kumulang 2 oras, nirespondihan din ng mga bumbero ang panibagong alarma sa sunog sa kanto ng Don Pedro Cuy at Arlandon Street sa barangay San Antonio, Cebu City na nasusunog ang isang residential area. Pero buti na lang mabilis maapula ang apoy at kasalukuyang inimbestigahan ng kagawaran ng bumbero ang sanhi ng nabanggit na sunog. Kaugnay nito, pinapaalalahanan ng tanggapan ng Cebu City Fire Station na maging maingat at iwasan maaaring makagawa ng apoy. Para maiwasan natin ang sunog, let us cooperate with the Bureau of Fire Protection. No? Alam namin kung anong gagawin. Fire safety really is everybody's concern. We need the full cooperation and active involvement of the public. Magkaroon tayo ng isang community na fire safe. Of course, we are encouraging the public. Ating napakinggan si Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva, ang tagapagsalita ng Cebu City Fire Station. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, lalawigan ng Isabela muling nakapagtala ng panibagong kaso ng African Swine Fever. Ilan pong mga baboy na nagpositibo sa sakit, isinailalim na sa culling operations. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Kawayan. Muling nakapagdala ng panibagong kaso ng African Swine Fever o ASF ang lalawigan ng Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Ginoong Glenn Bakirin, ang municipal agriculturist ng Angadanan Isabela, sinabi niya na agad silang nagsagawa ng culling matapos magpositibo sa ASF ang ilang alagang baboy sa Barangay La Suerte at kalapit nitong barangay. Umabot sa 23 baboy ang nakala sa La Suerte, Buena Vista at Kulusutan mula sa siyam na hog raisers sa nasabing mga barangay. Anya, dahil nasa looban ang nasabing mga barangay ay posibleng nakuha ang virus sa mga binibiling frozen meat ng nagbabarbecue sa Barangay La Suerte na unang nakapansin na matamlay na ang kanyang mga alagang baboy. May nakapagsabi ring may nagbenta ng karne sa Barangay La Suerte mula sa karatig nitong barangay, kaya isa rin ito sa tinitignan nilang rason. Dahil sa pagkatala ng kaso ay mas naghigpit ang municipal agriculture sa mga entrance at exit points sa lahat ng mga barangay ng Angadanan. Mula noong Sabado ay hindi na sila nagpapasok ng mga karne ng baboy at mga processed foods mula sa karne ng baboy. Ipinagbabawal na rin ang pagro-rolling o pag-iikot sa mga barangay para magbenta ng karne upang maiwasan ang pagkalat ng virus. So, 2 barangay po yung pinagkalan namin. Pagkatapos po ng mga alas 3 ng hapon, may report po sa amin na may nagkakasakit din po na baboy sa Kalusutan. So, nasa kabila po yun ng ilog. So, dinaanan na rin po namin na kinahaponan nga po, nag-positive na rin po yung Barangay Kalusutan. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. 6 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Police Report. Sa ating police report, medyo masalan pong nilalaman ng ating pong balita, mga kabombo. Isa hong bata ang hindi po pinayagan ng kanyang ama na magsimba para makasama sana niyang maglaba sa isa hong ilog dyan sa may Ilocos Norte. Pero kinalaunan, namatay ho ang naturang bata matapos malunod. Maki-update po tayo sa pamagitan ng Bombo Radyo Lawag. Nalunod ang isang 4 na taong gulang na batang babae sa Barangay 34 Isik-Isik sa bayan ng Vintar dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. Ayon kay Police Captain Roy Manuel Ordonio, hepe ng Vintar Municipal Police Station, sumama ang bata sa kanyang ama na kapwa residente ng Barangay 34 Isik-Isik sa bayan ng Vintar sa nasabing ilog upang maglaba at maligo. Gayunpaman, base niya sa pagkipag-usap nila sa ama ng biktima, sa pagtawid pa lang niya sa ilog ay hindi niya napansin na sinusundan siya ng kanyang anak. Paliwanag niya, sinubukang iligtas ng ama ng bata ang kanyang anak, ngunit nahirapan ito dahil malabo ang tubig at malakas ang agos nito. Pahirapan din niya ang rescue operation ng Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, kung saan umabot ng halos 1 oras bago nila natagpuan ang bangkay ng bata. Sabi niya na hanggang tiyan ang lalim ng ilog at natagpuan ang bangkay ng bata sa ilalim ng poste ng tulay.
Kaugnay nito, sinabi ni Police Captain Ordonio na labis ang pagsisisi ng ama ng bata na hindi niya pinayagan ang kanyang anak na magsimba para makasama niyang maglabas sa ilog. Pag tatanungin yung ama, sinisisi niya yung sarili niya. Kasi ang kwento niya sa amin, kasi Sunday yun, niyayaya siya niyayaya yung bata ng kapitbahay kasi wala siyang nanay. Parang single parent yung tatay. Usually daw kasi pag linggo, niyayaya nila yung bata na magsimba. Magsasama sa mga kapitbahay na matatanda na babae. Pero nung kahapon lang ang hindi pumayag yung tatay kasi isasama daw niya sa ilog. Samantala, napag-alaman na naghiwalay naman ang mga magulang ng bata dahil sa personal na problema. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Luwag. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Ram Nikimuyuga para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo. Bago po ang ating orasyon, Emperata, mga Kabombo Caster Nation, nais namin kayong muli imbitahan at anyayahan na maliban po sa News Center Makati o Bombo News Center, maaari din po niyo matunghayan ng ating 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating mga social media accounts. Dalian po ang ating Facebook page, TikTok account, YouTube channel at maging ang Bombo mobile app na pwede po ninyong i-download via Google App Store at pwede rin po via Apple App Store. Para ho sa karagdagang mga balita at iba pang mga mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga estasyon sa probinsya. Diyan sa may bahagi po ng Mindanao, mga Kabombo, pwede po niyong subaybayan ang ating po mga provincial station katulad po ng Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, ang Bombo Radio Butuan, Bombo Radio General Santos at ang Bombo Radio Coronadal. Mga Kabombo Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata para sa kapayapaan. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Standby sa aton sining mga kabombo, check nato ang latest ng mga impormasyon direktamente karon sa may area sang Banwa sang Leon sa sining nagaluntad iyang trahedya sa may barangay Kaga
kung sa diinti na disgrasya karon ang isa ka di pampasayro sini nga salakyan kagaduhagin sini ka mga kabuhi no ang nautas sandig sa pagpangusisa sa aton sini mga kaptan ng mga bombo reporters ginkalsuhan pa kun taneo ang pangulihing ruida sang salakyan apang hindi na ini makataklad. May dugang nga mga balita diri kasugpon sa pagtutok manaton sa sining insidente si Bombos Olabinia Sol sa report ta please come in. Yes, Bombo Cham, aktualigin butangan pa diri sang kalso sang konduktor sang jeep ining di pampasahero nga salakyan nga ila man ginamanihar ining Danao to Bukari nga rota nga ti amo ni makahalangusbo kay nagbulid-bulid ini siya o kung nagligid ini siya matapos naglapaw ining Royda Abi sang di pampasahero nga salakyan sa ginbutang nga kalso kag akaduwagid nagligid sa subong ang pinaka-latest diri gali Bombo Cham nga mga medical bulletin sang sining ginabanta hindi masobra o kundi magnubo sa 30 ka mga pasahero ang sakay sini sa diin duwagi diri ang gindulaan sang kabuhi mga menor de edad ang isa nagapang-edaron sang 6 katuig si Princess Marie Cabana kag si Arvin Kalawigan 14 anyos puros ini sila taga Barangay Cagay Leon tiyo ini sila nga duwa kag ongoing ang pagbulong diri sa 13 ka mga ukon sa mga 16 ka mga napilasan diri sa may Alyosan District Hospital sa diin sa initial pagid naton ganing information nga mga parente lang man sa mga ginulaan diri sa kabuhi mga critical subong ang ila sini nga sitwasyon sa isa man ka ospital diri sa bahin sang Leon. So amo pa nang ginahulat-ulat man naton nga medical bulletin pero may natigayon kita diri nga ma-interview ay isa man ka mga pasahero si alias Tintin nagapang-edaron ini siya sang 15 kag suno sa iya do matawhay malang ini Bombo Cham ang paglakat sang sining jeep o kung pag-andar sang jeep nga ila ginasakyan bag-o sila nagtungkad gid sa do talakladon Ladon nga area sang Barangay Cagay sa diin suno sa iya bali alas 5 naghimos ini sila tapos mga alas 6 nagulat-ulat diri sa may bangga sang Barangay Cagay para magsakay sa jeep kag didto no sa ang nagsakay ini siya sa jeep damtang ang iya nga ginapungkuan sa do naulihi nga parte na bala sang amo nga jeep malapit sa pertahan kag sang time kuno nga to sa ilang nga obserbasyon dumatawhay pero sang nag-abot na sa do tarakladon nga parte didto kag naguntat ining jeep kag ang ginobra kuno diri sang konduktor base man sa iya nga nakita nga nagpanao ginbutangan sang mga kalso ining duwa ka ruida sa pangulihi kag gintinghuan man sang driver sang jeep nga ti magsaka kuntani sa alagyan apang didto do gulpi lang na dulaan ini sang preno sang natinghuha bala nga magpasaka tapos ang ining jeep abi nga o kun ang mga ruida sa pangulihi naglapaw pagid sa ginbutang nila nga kalso rason nga nagtinguha ining driver sang jeep nga waras ani o kun magpaliko sang iya nga jeep pero masubo-subo kay tian sa sa rason nga masalbar ang ining mga pasahero sini o kun iwasan bi ang pila ka mga posible malalaabi nga maabutan nagligid pagid ini sa Bombo Cham sang makaduwa ka beses kag atong si alias Tintin naglapaw pagid ini sa naglapaw ini siya sa jeep nagwa gid ini siya kag nagtupa sa may do buhanginon nga parte malupa-lupa man nga parte nga malapit sa Banglid kag didto no sa subong gani do agunto pa ini siya sang palanakit sa iya nga tuhod kay do nabudlayan pa ini siya magtindog bangod man sa impact nga natabo sang nagwa ini siya sa di pampasahero diri nga jeep Bombo Cham. All right. So kung magamo sining sistema or magamo sining plastada nagapataklad di bala ang salakyan? Pagtaklad sang salakyan hindi na makasaka gid. Naguntat siya sa tunga nga do talakda. Sinong nanaog nga mabutang sang kalso? Ang konduktor man diri Bombo Cham. Tikon nanaog ang konduktor kay imutangan niya sang kalso tani ginhambalan niya na lang ang mga pasahero tong pwede kamo kapanaog anay amat-amat hinay-hinay lang. Ayas Bombo Cham wala gani kapapanaog sang mga pasahero sang time nga to nga nakita na balagin butangan sang kalso. Kag amo na naglapaw na gani ining ruida sang jeep nga nagtinguha magpataas man bangod sa isa pag diri ka mga rason nga ginhambal dali nila Bombo Cham ining do tayuyon nga pag inulan sa mga niligad balang adlaw nga do nagpadanlog pagid sang dalanon.
All right. Sa dugang bala nga pahayagaton ipabati ang ato nang interview kay alias Tintin. Chip bala sa tanga na ayon. Tapos sino po? Ang taga baryo man kag sa sagwa ang ako niya pakaisa. Okay, bali isang time ito mga anong oras ko nagalit siya. Mga 5 ra ko ginanagalin sa balay. Nag-abi ang jeep anong oras? Mga 6 rin. Yaulat lang man kami dyan na bike sa Banggaan. Mga pakaisa ko, mga imaw ko man niya guys, kuila dyan sa Bukari. Ang time mo to, ano nabatsagan mo? Anong doon na notice mo sa jeep? Do ay lang man tuuna tapos amuron to nagtaklad ta na sa sa trukadan, tapos naguntat sa tunga. Tapos hinbatangan ng dakalso, tapos naglapang rida na, tapos amuro to nag-atras rin ta na pabalik, tapos amuro to nagbaliskad rin kita na nagtarabog na gin gin batangan kalso ang anarida para hindi na mag-us-os. Pero bali may nagugulig man galing nga pasaka ko ng ang konduktor kay para nga hindi bala mag-us-os rin tamaan, pero naglapaw tong rida na nalakadan na bala. Tapos amuron to, wire na ako ng prino, hindi rin magana ang prino. Tapos amuron to, nagbaliskad na lang mandayon. Bali isang time na to, balaan galing ka driver, I mean, hindi na sila galing kasaka po sa time na to? Hindi naman guro to, why man ta naguro idea nga amuron to, kay danlag man nabiya mandalan mo. Ano nagulan na? Magulan na, tapos do pira pa kadlaw kag okay rang dalan kay danlag balara. Kapuko? Diya sa tunga na bala kami darwa ka purong kuwan sa kilid, tapos matanganan da purong kuwan sa tunga. Para dyan magpungkoy ibang estudyante kay para hindi mataman kagutok sa kilid. Hindi man gid mo nakapuna-puna? Hindi man gid kun tanataman ka sakto lang. Oo, tapos diya ko nagpungko sa lapit sa sa lakaan bara sa jeep sa nang buli sa may likod na balara. Diyan ako rin nagpungko rapid sa pertahan, tapos amo to pag isol sang jeep nagtabog lang man ko. Why naman ko kamaan kung rin iban nga natabo, kay doon nadulaan ko animo. Nalipong ikaw? Pero why man ko kunya nalipong, gid. Naglain lang pamatsyag ko. Bulid-bulid na ang jeep. Diya ko sa pag-atras nagsinggit lang man kami, tapos nahulog bala nagtabog ako rahaw. Tapos dito rin ako nagtupa sa banglid nga lupa. Kapag amba ko na na tumba aton jeep pamura ti lang man to pag alin lang man kami dayon wala ko nagkuong kay may dyan ginato nga bala dugo ti kadlo ko tahan sa dugo. Ano kamusta ang imong pamatsagan? Siguro may mga sakit ikaw nga ginabatsag? Ang ko lang ginang kahig ko bala kay daw naman kay sakit na ito mud wala ko magpanaw amo lang man ra. Bombot sa mga kabombo ang kabahin sang ato nang interview kay Elias Tenten, isa ka mga sakay sang di pampasero nga jeep nga nagligid diri sa may barangay Cagay, Leon, Iloilo. Alright, damo-damo abisang bersyon mo. Bumbusol may ara sang nagahambal nga nasalapay ang salakyan orang kambyada sang salakyan sang pasahero sa front seat, rason nga nag-atras. Kadamaan sa mga pasahero ang ila siniiyang paglantaw kag sandig sa ila sining eksperyensya nagdalos-os paidalom kay hindi na makahawid sini ang preno, no? Well, damo sang gina-consider kita nga kausa sining disgrasya, isa na dira amo iya ang madanlog sining dalan sa sinang sambit karon iyang barangay. Kiti kung ikaw driver abi amo sinang ruta sininimo halos sa matagsa ka matagadlaw nagaagi ikaw dira nagalantaw kita nga do sa ulado mo na damo, kung hindi mo man sa ulado balaan mo na dara kundi ng porsyon kag may baluan mo kundi na yun dira ang do medyo delikado nga agyan. Bumbusol, tiway gini ma-antisipar sa driver?
Do confident man kuno ining driver Bombocham kiti mga pulo naman ni katuig nga nagabiyahe dira sa may ruta nga Danau to Bucari pakadto sa Banwa. Pero amo lang na majority sang mga ginpang interview naton nga sakay sang sining traditional ni mga nakita nila didto na dulaan sang preno ang ining driver bangod man sa hindi niya makaya na nga mapasaka kay na ano pa gani na halog o naglapaw ang ining rueda sa may kalso nga ginbutang sa sining konduktor sa likod man diri sang jeep nila nga ginsaken Bombocham. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Marisol Labiñas. May rejoin the report man si Bombo Pauline Piliora. May kantanan sa nasambit sining trahedya karon nga na tabo sa aton sining mga kabumbo, no? Ti kung kaisa bla makambal kita nga ti lawig naman nga tsimpo, 50, no, sobra pa sa 10 ka tuig among nadarang ginagyan ko. Pero ibutang tagid sa aton sini nga paminsaron sa tagsa ka magbiyahe kita, no? Nga ang disgrasya hindi mo na iya mapulong. Oh. Pwede mo lang ina mapahagan-hagan or malikawan pero hindi mo ginaya mapaktan kung saan matabo. Ginalantaw naton nga kung ginkalsuhan paano nga why ginpapanaw ka na yung mga pasahero or ang iban sila diri naghamba nga nagaatras sa aton sini matag palamatiti karon duha ka kabuhi diri ang nadula bangod sa sining nasambit karon iya nga disgrasya. Why naman kita sang luyag pa sining nga basulon diri pero ang aton lamang sila diri Banwa matumod ta kun anugid. No, ang diferensya isa sa mga natumod ta mong madanlog sini iya nga lagyan. Ikadua sini nga tumuro naton sa aton sini nga mga kabombo kung ano pag ginang iban sini nga mga faktor abi nga nagluntad gid ang sambit sini karon iya nga trahedya kag nag-utas ang duha sini ka kabuhi. Si Bombo Pauline Piliora may follow-up report. Rejoinder, Bombo Pau sa report, please come in. Bombo siya madanlog nga dalan ang ginatanaw nga rason kung nga ay natumba kagag nagbulid-bulid ining di pampasahero nga jeep sa barangay Kagay, Leon, Iloilo, takna la 6:30 kaginasang aga kung sa diin nagkuha ining driver sang pasahero dira sa porsyon sang Kagay kung sa diin kalabanan diri ang iyang mga karga lunsay estudyante. Sang gapataklad ining jeep nga ginamaneho ni alias Yuben, 41 anyos ang edad, residente sang nasambit man nga barangay, kasang naglabay ini o ko napasaka ini sa natabuan ka aksidente kag nagbalik ini nag-atras kag ini ginbangilan apang kay ti madanlog ang dalan amuyad tong ti nabulid ini nga jeep sa may natuo nga bahin kun sa diin duwa ini ka metro ang ginadagdagan sining jeep kag humalin kaabi sa may Banwa sang Leon ang barangay sang Kagay yara sa magbiyahe ka naglabot sa 25 to 30 kilometers ini kag sa kagingnan nato pagkita nato no dito sa may barangay Kagay kung ginabutong ni pabalik ang jeep sa may tunga sang karsada kun sa diin utod-utod ining ang construction bala Bombocham sang dalan kaga may amuto nga parte may ara nga sementado may ara man yang ati medyo naglutakon na ini kag usually gabutang ini ang mga driver abi sang kadena sa roida sang mga jeep kung magbiyahe sila especially kung mag-inulan apang sang amuto nga best sang pag natabo ini sang sang natabo ining insidente wala ini mabutangan kay sa amuto nga mga tinion kumpiyansado man ining driver nga makontrol niya man ining pagmaneho sang jeep kag ginabulubanta yara sa 30 ang pasahero sang jeep kag 16 diri ang nasamaran samtang duha ang ginbawian sang kabuhi kag ining duha ka biktima suno man sa driver no nga hinablos niya ini ang isa nga si Princess ini hinablos niya ini pa kaisa samtang si Arvin ang tiya niya o kun nanay ini siya sang tiya ini sang driver. Yari bala ipabati naton ang kabahin sang aton interview kay alias Yuben, driver sang jeep. Jala ko sa Kagay na galin man. Andyan ka sa Kagay halin? Ano kalso, pero si dandag man basta adan mo kalso ra magidandag mo mo ra gid tara. Ay mangin ma'am kay gini sa park lo ma'am kay may estudyante mo ti kung inalikawan ko lang mga estudyante
Cabana, kag si Arvin, kag si Princess. Kilala mo man, personal? Kinabalas ka naman. Ining duwa, sir, o kung ang si Princess lang? Darwa gid. Wala ko ka kuan way ko kalin sa Francet mo. Kakabot ko sa Manila naman. Why ti. Oo, si Princess kag ang isa. Why siya sila kadya para man basi nakalampos lang ko mo sa tubo. Ikaw, sir, may pilas imo mo sa mga lawas. Sa daro man. Stadya sa. Huwag ka nagpa-hospital, sir? Ay, kaya ko mo. Sa aton mga kabombo, si alias Yuben, ang driver sang jeep nga na-aksidente dira sa may Cagay, Leon. Kaga sa interview man sa Bombo Radio kay Police Captain John Cedric Padilla, officer in charge sang Leon Municipal Police Station, nga dugay naman ini ang driver nga naga-drive sang pampasahero nga jeep, kag ini lang ang una nga beses nga may natabo nga insidente dira sa may porosyon sang Cagay, Leon. Kag ari blabombot siyam ang mga ngalan o kung na identity sining mga pasahero nga nasamaran sa sining insidente. Amo yadto ang duwa nga si Princess Marie Alberto Cabana ini 5 ka tuig, kag si Arvin Kapitli Kalawigan 13 anyos ang edad. Amo ni sila ang duwa bombot siyam nga na bawian gid sang kabuhi, samtang si Jaya Jean Cabuilo Cabansag 12 anyos ang edad, si Kate Kaaya Tadulan, 19 anyos ang edad, Edmond Tagolinaw Tadulan, 52 anyos ang edad, Geldeliza Camagos, 45 anyos ang edad, si John Aranda Frades, 44 anyos ang edad, si Marjen Valiente Cari, 42 anyos ang edad, si Erica Tadifa Kalidagan, 12 anyos ang edad, Maria Loris Cabaya, 14 anyos ang edad, si Alalyn Cari, 38 anyos ang edad, Erica Kalidagan, 12 anyos ang edad, Jeline Famale, 15 anyos ang edad, Althea Katahom, 15 anyos ang edad, si Jelen Garces, 15 anyos ang edad, si Joshua Cantomayor, 15 anyos ang edad, kag si Annalyn Cabalfin, 39 anyos ang edad, kag si John Vincent Cantomayor, 13 anyos ang edad, si Charlene Katahom, 14 anyos ang edad, kag ano na ang bombot siyam nga tiilunsay gid ni sila mga minor de edad, kag iban may mga estudyante, kag may iban man to nga that time abi bombot siyam sang natabo ini ang duwa ka ginbawian sang kabuhi, ara ni sila sa may porosyon sa likod sang driver, ginasabak pa ni sila sang ilaman nga ginikanan. Yari wala bombot siya, may pabati naton ang aton nga interview kay Police Captain John Cedric Padilla, officer in charge sang Leon Municipal Police Station. Kuha sang aton nga investigador, ma'am, regarding sa insidente kagina nga mga alas 6 aga sa may barangay Cagay, no? Wherein may ara kita duha ka casualty, no? Duha ka minor, and then bali may ara nga 16 ka bilog nga nga may mga injuries. And then ang passenger sang jeep nga nakuha naton is more or less 30, no. So bali ang total naton nga injuries plus casualty is 18. So ang the rest is wala naman injuries. Accident is ang jeep, sir? Actually ang area nga naman is medyo hili na siya pasaka. So according sa driver nga napatyan sa makina, so sa pa dalom nagtumba. So pagtumba niya nahulog sa may banglid, kag nagligid ang jeep sa mga duha ka beses. Area madanlog lagi ng dalan kay nag-ulan siguro kagabi dito sa bukid nga area, no. Actually ang mga jeep nga gabiyahe dila bang mga dalagko ni siya nga jeep, double tire, tapos kung magsigi-sigi ulan ginabutangan nila nakadina ang ilang nga guma para hindi magdanlog. So siguro kagina basi na underestimate sa driver ang dalan nga, abi niya makaya sa salakyan niya, that's why nga nadulaan sa control siguro. Okay. Kay usually abi ang routinary ng ila sa jeep, aga pa na sila malin, no? Bali matipon ng estudyante, ikarga nila tapos maapit na sila sa may Bukari. And then ang mga pasahero dito ibilin nila iban sa may Bukari. Ang nag-eskwela sa Bukari, tapos ang mga taga-Bukari naman masakay naman patulog sa Dalong. So no, ang mostly pagka-file nato ng driver sang reckless imprudence resulting to homicide, no, for 2 counts kag multiple physical injuries. So but depende naman ina sa aton mga biktima kung magpasaka sila kang kaso. Pero if ever nga may settlement sila nga matabo kag basi hindi naman sila interesado magpalka sa kaso, depende pa, pero istoryahon pa sa investigador naton ang mga biktima naton kung ano ilang nga plano regarding sa driver. But for now ang driver naton is already sa police station, detained naton siya. With regards sir sa casualties pala sir, di-engage sila abi na igo or ang impact bala nga nag-cause gini sang ila kamatayon? Accordingly, no, sa initial naton nga makita sa investigador naton sa ulo sa lawas, pero ipa-undergo pa ni nga yapon naton sa autopsy, no, para at least ma-determine naton kung ano gid ang cause of death nila.
nabatian sa aton mga kabombo si Police Captain John Tadic Padilla, officer in charge sang Leon Municipal Police Station. Sang aton man pag-usisa bombo cham ngati may driver's license man ining driver kaga base man sa nakita sang mga investigador dito sa Leon Municipal Police Station ngati adu ara pa bala sa mayo nga kahimtangan ining guma nga nakaangot o kun nga ganggamit sang jeep dito sa may Kagay, Leon, Iloilo. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Pauline Piliora sa imo siniya nga rejoin the report. Disgrasya, hindi naton mapunggan, hindi naton mapulong, pero pwede naton nga malikawan. May mga konsiderasyon kung nga natabo adtong nasambit sini karon iyang disgrasya o kung makabigtang trahedya kay way man sang may kagustuhan sini. Naanda na sa malawig sini nga tsimpo nga mo sining sitwasyon sang biyahe dira sa nasambitan sini nga barangay, sa nasambitan sini nga banwa, o galing ti amo na lang hambal nila madulom sini karon iyang adlaw para sa mga pasahero nga nagkalasalamaran, hilabi na gid sa mga nadulaan sang himata. Ti sa malawig nga tsimpo, sandig sa sikyar sa mga kopdanan naton mga bombo reporters, inang alagyan is utod-utod ang pagpasimento na dira. May porsyon nga simentado, may porsyon nga duta lang sa gyapon. Kung natalupang na dira sa mga opisyales kag may mga project na nga ginimplementar such as road concreting abi, tinagapamangkot kita karon kung nga utod-utod nga ang porsyon lang simentado, nga ang piyak nga porsyon hindi simentado. May mga proyekto manabi nga ti amat-amat or wala gintingob but sa nasiling na naton dako ang importansya sang maayo sini iyang road network. Ang makapulo sina direte estudyante gid kay hindi man lipod sa ibalo naton sa banwa sang Leon. May mga area nga yara sila sa mataas nga bahin kay nabukid na nga bahin mo ang Leon, damo sang kabukiran sina dira sa aton sini nga mga kabumbo. Kag palinton man sa mga kauturan naton nga mga driver nga hindi lamang imo sini iyang kabuhi ang dapat sini nimo nga halungan, kunti kabuhi man sang imo sini iyang mga pasahero. Rason nga dapat maghalong gid kita sa tagsa sini naton kapag biyahe. Halimbawa, dira sa may barangay Kaga, kung amo sina dira iyang nandan nga kung maulanon gani ang tsimpo, kinahanglan gid nga mayara sang ruida nga nabugkusan sang kadina para lamang iyang malikawan tang paglapaw, pagdanlog, pagdalusos sang salakyan ti nagakadapat lamang amo inang aton sini nga gamiton sa aton sini mga kabumbo. Kumbaga pa hindi tapaghatagan sang kitar or sang tsansa nga malilian kita sang disgrasya. Hindi man kagustuhan sang driver, mas labi pa nga hindi man kagustuhan sang pamilya sang nalisdan kag mga nagkalasalamaran nga mangin amo sining ila siyang kapalaran sa subong sining adlaw. Sandig sa pagpangusisa sa aton kapulisan, ila man sining pangtsikyar kun bala ang mga ruida, ang salakyan mismo nga ti makabig naton
isa sa mga nagapanguna sining rason sa pagluntad sang aksidente sa dalanon, amo iya ang mechanical problem. Oh. So sa subong ginalantaw ta nga ti makabig naton nga forces of nature din ang kontrata. Oh. Kay ti nagulan-ulan, naglutak, rason nga nangin madanlog sini ang dalanon. Dina sa nasambitan sini nga barangay. Oh? So, ang aton lamang sinadri, kabigon tayo ning leksyon. Oh? Nga hindi gid iya magkumpiyansa. Oh? Kaya mo na balang hurubaton sa Ingles nga overconfidence kills a man. Tibangon man nga nagkumpiyansa ang driver, sa ulado ya ang dalan, nagkumpiyansa siya nga ti iya sinisarang iya nga mamaneuver pananglitan nga malang-alangan, bangod sa kadugayon niya naman sini nga nagabiyahe. Sa nasambit sini karon iya nga ruta, kag sa kadugayon niya na nga nagalabay sa nasambit sini karon iya nga area. Oh? Pero ti amo na lang hambal naton nga hindi isa, dua, tatlo, kundi madamo nga kabuhi ang nakasalalay sa aton sini nga mga driver. So nagakadapat nga doble, triple ang aton sini nga paghalong sa pagmaneho sang salakyan. Kag labi kag labaw sa tanan, siguro ti may proper maintenance kag proper checking or husto kag nagakigo sini nga pagsikyar before pa man iya nga magbiyahe or antes pa man magbiyahe. Nga antisiparo na naton iya ang worst case scenario. Bangod man sa sitwasyon sa mga dalanon naton diri sa probinsya sa Iloilo, particularmente dira iya sa may banwa sa nga Leon. 28 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik naton na banwa updates politika. Ginaisa-isa ni karon naton ang mga pangalan nga masami na mensyonar kag makitaan sa social media post ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog nga kon imo siniya hangpon amo sining iya nga mga pagasuportaran nga kandidato. Katulad na lamang nga Jack Start Your Day, a Jack Shot of Energy, ng mga mamo sina Shin Rice, no? Said free na mensyonar Mandre, Yang, damo sina sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti ano ba lang butsilingon ni Mayor Jed, ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog? Plain lang bala ini nga ti show of support? Una best ti si Mr. J. Cuno hindi ni magliwan sa kay former Mayor Jed. Hinablo siya si Shin Marie. Oh. Sa pagpangalagad sa nganay alkalde, nangin abyan niya man siguro si Mandrey Malabor, si Johnny Yang, kag si Sidfrey Cabaluna. Oh. Pero tikon sa nasiling na naton pagpakita kag pagpabutyag sang suporta nga adaw ilisipon lang. May butsilingon ay hanina sa aton sini nga mga kabumbo. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tao. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo, maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura.
Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabilin nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imong pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyanteng Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang... Minutos na nakaligan sa takna sa ningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa Gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Isa sa mga naminsunar nga pangalan nga makita ta masami sa mga social media post ni former City Mayor Jen Patrick Mabilog. Amo iya ang Jack Start, Jack Shot. No? Nagatumod sa kay Mr. Jack Kunlo. Oh, may pila siya ka mga ginpang mensionar man dire. Pero kung ng taon na ton, pipila lang gin lamang ini sa mga miyembro man sang partido sang uswag. Diri iya nga magapapili sa plabuton sining 2025 elections
no, sa syudad sa Iloilo. Di mga pangalan lamang iyang Jexstart, Jexshot, Shinrise, Sedfree, Mandre, kag Yang. Sa aton sini nga mga taga Palamati, amo na blambal naton nga kung masuporta gid man, kung may plano gid man nga magsuporta si former Mayor Jed Patrick Mabilog, butang niya nga uswag party, di ba? Pero may pipila lamang ka mga personalidad nga ginpang-mention si former Mayor Jed. Check tabala si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Ginkalipay diri Bombocham ni Mr. Jack Punlo ang pag-mentionar man abi sang iya pangalan sa FB page ni former Mayor Jed Patrick Mabilog nga ti makapilagid ini ka beses Bombocham. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Punlo, ipahayag nga wala sila nakaistorya gid abi na nungod sa politika ni former Mayor Jed Patrick Mabilog about abi sa mga postings kani Bombocham. Kuno kay Mr. Punlo, ang ulihi nila nga pag-istoryahan ay nanungod sa politika sang naglisensya ini siya nga mapadalagan sa ilalom sang team ni Mayor Jerry Treñas ini nga team Oswag kag si ang nanging response di kuno ni former Mayor abi Jed Patrick Mabilog, hindi man siya mahambal nga positive or nagpasugot ini siya, pero ti do nangin liway ini siya nga mabalaan sang ni Mr. Kunlo nga nalipay man somehow si former Mayor Mabilog because naging pili sini ang abi amo sini nga direksyon para magbulig sa when it comes to serbisyo publiko Bombocham. Kagati usually di kuno ang ilang mga casual conversation is yung mga greetings kung may mga birthdays, mga amo lang na level Bombocham. Pero ti ang question abi diri kung mga political mabalik diri abi si former Mayor Jed Patrick Mabilog, wala ni sila kuno ka istorya ni Mr. Jack Punlo kag di hindi man dipod ihibalo sang mga kabombo naton nga isadto sang anay Mayor pa si former Mayor Mabilog diri sa Iloilo City. Isa man sa mga nangin reliable nga mga persona sa palibot sang anay alkalde amo si Mr. Jack Kunlo. Kagati with this one Bombocham, sa gihapon si Mr. Jack Kunlo kung ano man ang matabo, sa gihapon 100% ang iya suporta sa bahin sang Team Uswag ni Mayor Jerry Treñas kag Ministro Isa Treñas abi at isar butang ta nga mga huring-huring ang sa pagbalik abi sa politika si former Mayor Jed Patrick Mabilog. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Mr. Jack Kunlo sa atong interview. Yes, Bob Angel, no, isa kita sa mga makita man no sa posting ni former Mayor Jed Patrick Mabilog nga arapan ng ngalan nato no, isa sa mga konsihal no nga gina-mention iyang nga Facebook page Bob Angel. So nalipay man kita no kay na-acknowledge sa aton former mayor nga ang aton no nga kapasidad nga magpadalagan bilang konsihal sa syudad no. Pero triton ko lang wala man siya dagang pangkampanya, ina-mention niya lang. Sir Jack, sir man, may mga personal messages ikaw sir na baton halin sa iya with this abi mga cryptic mga post niya including your name, Sir Jack? Wala kami masyado sang pag-istoryahanan no. Ang last lang naton nga istorya sa iya ang pagkabalo naton sa iya nga mapadalagan kita no, ga plano kita mapadalagan konsihal sa syudad no. Kaga nakambal siya sa aton nga kung ano ang pananawa naton nga mas makabulig kita sa aton syudad ipadayunon no kag iyaina nga gina-acknowledge man no bilang kabahin man sang iya administrasyon sang una. Okay. Pero ang pagdesensya mo sa iya, Sir Jack, ano ang iya sir nga response nga do positive man, nagsugot man siya, abi Sir Jack? Well, wala man sa hambal, hindi man nato mahambal nga positive, nga nagsugot siya kung wala, no? Ang hambal niya sa aton, nga maayugid, no? Kay dira ako maayugid niya upod ako pag nakuha ako ni Mayor Jerry Treñas sa iya lineup. Well, hindi man niya malipod, kaya hindi man nato matago, nga isa man kita sa mga malapit nga tao, no? Kay former Mayor Jed Patrick Mabilog, and ginakapit naton siya no nga leader sa aton man nga syudad no kag ang pag-ugnayan bisang grupo no sa time sang iya administrasyon kabahin kita sinadra no. So bilang pagtakod tag pagrespeto nagapangayo man kita guidance no sa iya para nga mas maging ayo ang direksyon sa aton nga
pang serbisyo sa akong syudad, no. So muna no nalipay man kita nga gina-mention kita no sa iyang page. And amo kita na no kag hindi lamang kini former Mayor Jed Patrick Mabilog, madamo man kita naging konsulta no nga mga tawo, nga mga leader naton diri sa aton syudad, kag mga amigo kag abyan naton nga malapit sa aton bilang kabahin ina no sa pagdesisyon naton nga desisyon no nga magpadalagan sa syudad. Sir Jack, politically, nagapabatsyag sa sir nga mabalik siya sa city, sir? Wala ako na idea. Hindi ako ma-comment sina Bombo Angel, no? Kaya wala man kami istorya politika, kag hindi kami masyado. Ang communication namo no, kung may mga greetings, no, tinag-message kita, pero hindi amo na ka siling mambal nato, no? Pero may kami istorya, kag wala kami istorya politika, Bombo Angel, no? So, amo na ginastoryahan, ang mga maayo lang, no, nga mga inagya naton, but politics daw ay ko kadumdum nga na-mention siya. Kagakuha na kong na-mention sa iya because I know nga nagapatawhay siya, no. That's the only time na nga ma-recall ko na istorya kami nga politika in the sense nga nagambal kita sa iya nga plano kita mapaglagan. Sir Jack, with everything abi sir nagakatabo subong sa politika, Sir Jack, well, can you say nga 100% support with the team and lineup of Mayor Jerry Trias, Sir Jack? Well, yes. Kita yung sa lineup ni Mayor Jerry Trias, no? Kagani in the right at Trias. Ang politika ya siguro makita man ninyo na no, sa hulag sa aton nga grupo. Bombo Angel, no? So, I don't think no may mga politika kita nga istoryahan no, with regards sa pagambal naton kung ano ang aton nga direksyon, no? So, uswag team kita, no? Kagang aton suporta sa amay sa syudad naton kay Mayor Jerry Trias. Arakag magagsigi kay magapadayon. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Mr. Jack Kunlo. So why man niya sa pagpangduwa-duwa sa bahay ni Mr. Kunlo, sa iya sining pag-pledge, sa iya sining full support sa Team Uswag, sa ila sini iya nga team, apisar iya nga ti kung lantawon ta, pero mention man lang ni sa kay, mention man lang niya sa mga tao, possibly kung ang paghangop iya sang iban gina-endorso ni Mayor or ni former Mayor Jed Patrick Mabilog, luyag niya nga buligan o kung amo niya mga tao sining para sa iya abi maayo para sa mga pumuloy sa syudad sa Iloilo kay ti ang pang mention ni former Mayor mga mapadalagan tanan mo kung hindi re-electionist mapadalagan tanan Bombo Angel why man siya sang may mention dira nga wala wise ang plano sa politika, di ba? Patsyam ining Facebook page bala nga nagapost sa subong sang mga ining mga ngalan sang mga magapadalagan niya konsehal, gin-check naton. Kag di kalabanan or madamo diri nga mga postings man ang pagdayaw sa nanging performance ni Sir Jack Kunlo way back sang siya pagitman ang head sa nga PSTMO sa time ni former Mayor Jed Patrick Mabilog kasi ang sa titugan ni kuno gindayaw git niya ang nangin pag-manage ni Mr. Kunlo sa traffic abi that time sang dinagyang kag madamo pa sang iban bombat siyam pero kag di with this one ginakuan pa man do ang punto kan hindi mention man ng Mr. Kunlo kag hindi lang man siya kuno ang na-mentionar nga sa mga pangalan nga ara sa posting. Rason nga tilo, lipay man siya of course na amo sini ang pag-acknowledge kag paglantaw sa iya sa mga ginaubran niya sa bahin sa serbisyo publiko diri sa bahin sa Iloilo City, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa radyo, Bombo. Salamat gid da Bombo Angel tan sa imo sining follow-up report. Now, kung si Mayor or former Mayor Jed Patrick Mabilog may mga ginapang mensyonar sini iya nga pangalan, kag sa nasiling na gani nato na mga ginpang mensyon niya nga pangalan, ang mga may plano sa politika. Mapari-elect kag ang iban siniti mapadalagan pa lang, mapapili pa lang, aspirant pa lang sa aton sining mga kabumbo. Pero kung iniiya kabahin sang pagsuporta sa kandidatura
nga mahambal abi naton ti ginasuportaran sang anay alkalde ti kung in good terms sila sang aton sini nga sang aton sini iyang alkalde subong sang bata ni mayor nga luyag magpapili bilang lone district representative sang vice mayor kag sang iban pa nga mga konsyal ti nga way ginamensyon ni former mayor Jed Patrick Babilogaw kon ini pinaagi sa pagmensyon niya pagpakita niya sa iya sini nga suporta. Ang masami lang sila diriti Shin is shining, Jack Start, Sed Frey, Mandre, Young Day, mga muamo lang sila. Tiway na tabi, shine and rise. Shine and rise to Jack Start your day. Mga muamo na bi, butang yung manda rise spelled as R-A-I-S-E. No? Masabi makita naton bala sa mga ginaduso karon kag mga programa nga ginumpisahan ni Inday Raisa Triñas sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti paano mo dabi isalot ang duron, no? Bumbumel sa din mo di siya dampi man. Magwama baka bi somebody somebody didn't wake up this morning but we are not luckily we are blessed start this Duron Day. Hindi ang galing. Umasi mo lang ang ginapangitaan pa lang ni former Mayor Jed sa kundi niya na isalot. I will see you gansunes. My beloved Iloilo City. Butangin na biti, I will see you gansunes. Ito pwede, no? My beloved Iloilo City. Ito pwede, guro, no? Kalitigit yung wala yung butang ni Mayor. Ano pagin ang iban? Sino pagin? Bumbo Omel? Saldivar? Tibutang tabi Alan. Doon na budaya ko mag-connect, no? Sino pa ginang iban? Mga Rex Sarabia. Be respectful. Don't eat popcorn. Katingin mo yung ibutang ni former mayor. Sino pa ginang mga konsihal dira? Tiapos na niya kung kung ibutang man abi or ilakip man or nahambot anabi ni former mayor Jed Patrick Mabilog nga suportaran si Councilor Meg Streñas. Hapos na niya, no? Ibutang dira ang amigos ang tanan. Do mo sina mga mix of everybody. Do mo amigos na nawerte, no? Pwede na yan may mo. Galing kiti ang pamangkot nga Jack Shot lang permi nga Mandri A, Sed Free Day, Young Day, Shin Rice, or ano pa ginagani? Shinto porsyento para sa sunshine. Di ba mo Umel? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti may pipilaman kita ka mga manginalamon nga nagahambal sa aton sini nga mga kabumbo nga basi inibala ang isa man sa mga rason kun nga within the group, within sa partido sang uswag no may ara karon iya nga daw nagabinangigay. Just like Councilor Doron and Councilor Sedfrey Cabaluna. Ting iban sini ginaspekular sini nila nga basi amo nang rason nga hindi iya suportado
ni former Mayor Jed Patrick Mabilog, si Councilor Doron, that is why nga tiya muna may pagbinangigay. Hindi man lang guro amo ginang mayor siniya nga rason. Kay ti, kung lang tawon nato na sitwasyon, may ginapakigbato man yes Councilor Doron. Oh? Kag granting for the sake of discussion, oh? Wala man diriya si former Mayor Jed Patrick Mabilog. Ara man siya sa iban sini nga pungsod. Pero sandig sa ako reliable source, wala na to siya kuno sa Calgary, Canada. Tinamangkot pagkikita kang nangita, pagkikita sa nga mga medyos posibles nga para nga makapropangusisa to sa luwasang pungsod. Sa inyati kung wala sila diri sa Calgary, base ara sila sa Estados Unidos. Kay di bala, there was a time nga nakitay man to si Kagawad Ilistante, kag si former Mayor Jed, pero ang hambal ni Kagawad Ilistante ito. Sinya, blamo sa balay ito sang balay sang utod ni Kagawad Ilistante or do graduation to sa California ni sang bata ni Mayor Jed. That is why nga nagkanto to sa kano may program kuno sa eskwela. Anyway, kung wala siya sa Calgary, ara siya sa Estados Unidos, ayan. Sa diin siya sa Estados Unidos, kay kalapad sa Estados Unidos. Oh. Ang isa pag isini sa mga palamangkutanon, kung wala siya sa Estados Unidos, sa diin siya. Alang-alang man mapakabatuan si Mayor. Di ba? No? Alang-alang man dito sa Barutak Biho, Barutak Nuevo, sa Banate, or sa Sara, oh, or sa Carles. Tidin pa mapuli iban si Mayor, magluwa sa luwasang pungsod, saya sining ginhalinan diri sa syudad sa Iloilo, oh, sa aton sining mga kabombo. Oh. Pero sa nasiling na ganyan naton, why man di si Mayor? Oh? Kibangon gid kamo, malain gid ang buot nyo, makaapekto sa inyo kung may mga pangalan siya nga ginapang-post sa iya sini nga Facebook Live. Sa Facebook Live, sa iya sini nga Facebook post rather. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti sigurong iban sini nga do medyo apektado. Apektado in the sense kati hindi man nila ma-deny nga sa gyapon madamo iya ang supporter ni former Mayor Jed Patrick Mabilog. Kag madamo pa man iyang nagapalangga sa iya. There was a time gani nga may isa to katigulang nga ang suksok niya nga bayo ang color yellow to black, kag may printed nga itsura ni former Mayor Mabilog and former Senator Franklin Drilon. Kag daw ang isa to si former President Noy Aquino. Oh, sa aton sinimang kabumbo. Tinagapakita lamang nga may mga supporters, die-hard supporters sa gyapon si former City Mayor Jed Patrick Mabilog. Oh, pero kung lang taon sininimo banwa Agosto na ta. Lapit na lang kita magtunga-tunga sa Agosto. Kag ang filing of Certificate of Candidacy sa palabuton na iyang bulan sang Oktubre. No? Correct me if I'm wrong, do October 1 hasta October 9 ang filing sa Certificate of Candidacy. Oh? Kung may plano gid man si former Mayor Jed Patrick Mabilog, kung taniya mo na ning tsimpo nga may paghulag man sa iya sini iyang kampor sa iya sini nga bahin, kung may tuyo gid man siya sa pagbalik sa politika, o galing kiti, mambal naton nga turutaklaron. Kay si former Mayor Jed, nagapangatubang sang perpetual disqualification. Oh? May perpetual disqualification ini siya, kag hindi iniya siling iya nga daw kasubong, iya nga mapagabot ka lang sing imo sini nga unto nga nagahubag. Bisan ang unto mo nga di sini nga nagahubag. Hambalon ka pa iya sa nga dentista nga ti patahaw-tahawa anay ang ngot-ngot niya sila antes naton gabuton. Oh. May tsimpo ginaya nga ginahatag ti kung mangayo gid man sang pardon or i-grant gid man or hatagan sang pardon si former Mayor Jed Patrick Mabilog, ti medyo magakinahanglan gid ini sang tsimpo, no?
Pero ang mga posibilidades bla sa aton sini nga mga kabumbo mambal naton nga never ending. Way kitak balubasi kung nagahikutar siya or may ginpangayuan siya sang bulig nga para mapadasig man ang paghatag sa iya sang pardon abi sang aton sini nga presidente or kung ano man dira iya, no? Pero ang klaro iya sa subong sa aton sini nga mga kabumbo kung lantawon ta, tigi na pang mensyon lang ni former Mayor Jed Patrick Mabilog ang mga tawo nga malapit iya sa iya sining kabubuton, no? Nga isa man sa pamaagi agud nga iya sining iduso sa pumuluyo nga kung may pilion kamo amo ni sila nga mga tawo, no? Kay ako makagarantiya nga maayo ini sila. Do mo nang botsilingon sang anay alkalde sa syudad sa Iloilo. Pero kung may tuyo siya sa pagpadalagan or kung ano man dira iya matuyo niya sa politika, ina karon ang wala pa iya sang klaro tubtob sa sini nga mga tinion. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Ang klaro iya, no? Amo iya ang Team Uswag. Pakita tabla kay kumplito na yang ila sini nga lineup sa aton sini mga tagpalamati. Amo na yang klaro, arao, nan. Mayor Jerry Treñas. Although nga why dira nakabutang sa aton sini nga matag palamati but amo na ninggin plastar man sang alkalde sadto nga mapare-elect sa pagka-mayor, si Inday Raisa Treñas Cho mapadalagan bilang Lone District Representative. Ang ila iya nga Vice Mayor, si Vice Mayor Jeffrey Ganson. Ginaindorso Manila ang representative sang Uswag Ilonggo nga si Congressman Jojo Ang. Ang sa tupad ni Congressman Jojo Ang ginpabutsyag man ini sang alkalde nga second nominee nila is Mr. Former City Councilor J. Treñas. Kag sa idalom, amo ning ila sini nga mga kandidato para iya sa City Councilor. Sa aton sini matag palamati. Ti ang ginabantayan diri karon sinuayhan ang mangin kaupod ni Lone District Representative Jamjam Baronda. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay damo ang naghambal nga ba lapit na lang filing of certificate of candidacy. Wag gidya timok-timok ang kampo sa mga Baronda. Di basi kung isa lang si Congresswoman dyan magpadalagan, basi kung solo palo lang sila. Pero hindi man naton iya pagkalimtan sa aton sini nga mga kabumbo, no? Nga hindi mo't silingon nga nakadiga ka na sang kumplito sininimo nga baraha, hindi na naya mapirdi bumbumel. Ang disbintaha man kung kaisa kung temprano ka pa nagdiga, kay mabalaan sa imo sini nga kasumpong kung sa diin niya ka atakiyon. Kung ano man iya ang iya sini nga mga plano nga nauna, pwede iya pa i-revise para nga mas mangin mabakod kag mas sigurado yaman ang kadalagan. Diyan mo na malang hambal nila nga hindi mo iya pag-ipabalo kag ipanugid-sugid kung ano ang masunod mo nga giho. 5 minutos na ang nakaligad sa takna sininga 2:00. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco Vergabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for August 11 to 17, 2024. You have a date with Mr. Totong Villaruz kagangiya nga banda bagod na talana kag excited na sila nga maghatag sa inyo sang one great musical entertainment sa concert at the Plaza kicking off alas 6 ng gabi sa Agosto 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plus Wala de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plus Wala de Iloilo. Sa Agosto 18, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Niña. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Gasto gid bless sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para kaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio
Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nga nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta.
Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon ang ka-addict sang isa ka Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Good afternoon, Gid. Sa inyo tanan mga kabombo, maayong hapon, Gid. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program on a beautiful Tuesday. Tuesday pa lang kita, Agosto 13, tuig 2024. Kumusta ka mo dira? And how is your morning so far? Had been very, very busy. Hambal ni Father Joel Gatos. The best and the most productive thing to do sometimes is to simply do nothing. Correct, di ba la? So gani ha, sa mga workers naton dira, I hope naka-power nap na kamo para nga ma-rest ang mind, ma-rest ang body, and you would be energized. And you know what? The most unproductive thing to do naman kuno is to worry. So dapat ipanghaboy ta ina ang mga worries naton, hindi tapos sa pako ng inang mga worries, kundi nga rest kita, pahuway kita, tulog kita. So that pag bugtaw naton, mangin manami gid no ang ato nga mindset, we would be very productive
And kadamo siguro, no? Probably sa mga istorya nga inyo nga ma-recall, mga experiences ninyo, especially mga beautiful nga mga experiences. And that's the best time to sit down. And then you write your stories, kag i-email nyo dayon sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Grabe nga segue, no? Anyway, umpisahan na ang tanan with a song from Jose LG Fuentes. I'd like to welcome you all. This is Tita Regine for KLP. Here's our song for you, Panumpa. Mayong hapon. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awit, nagambak-ambak kalipay kutok sa langit. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug masali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko ug ako ang imong haring kauban. Sa kahangturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anda nga tunggok, kay kita usa na. Pinangga ko ikaw gakurag yun ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanunta ang atong mga saan, bukos kining gugmang way sama. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkog, magay kita usa na. Kay kita usa na. Panumpa, Jose LG Fuentes. Good afternoon, kids, sa inyo. Plus star na kamodera, start na kita. Alert, alert na. First story for today is from Inday, Sang Pasig City. My dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo, tita. Subong man sa mga tagpalamati sa estasyon nga ini. Tawag ako kay Inday. Nagaedad na ako subong sang 45. Kag suguran ko na sa pagsaysay ang ako nga inagihan sa kabuhi. Hugali, tita, 12 kami nga magutod, kag ako ang ikapito. Kag halin sang gamay pa ako, puwerta
puwerte gid kapigado ang akon nga naagyan. Wala gid ako katiraw sa tawag nga pagpalangga, sa tawag nga ginikanan. Puro gid kalisod akon nga naagyan, hasta subong. Tita Hogali, isa na ako kabalo, kag napatay akon bana, year 2015, kag may 3 kami kabata, kag puro babae, kag wala gid ko galaom, nga amo sini matabo sa akon mga bata. Tungod wala na akon bana, tita sugod sang pagpauli namon sa amon lugar, puwerte gid kasubo ang akon naagyan. Tungod, kontra gid sang akon nanay ang akon mga bata. Agyan nga nagakaon kami, asin mantika ang amon sudan, ila isda, pero wala gid kami ginhatagan. Baw, gatulok ako sa 3 ko kabata, gatulo luha ko tita. Ginasilingan ko lang sila, antos lang anay, kaysa ulihi, makatibawas man kita. Anhon mo kay wala na si papa niyo. Galumon abi kami sa ila na nanay. Agyan sa akon subang nga bata, ginlabo ni nanay sa ilong. Maayo, kibyas lang. Ang ikaduha ko sa tiil, kag agyan pa nila tita, nga nagakatulog pa sila, ginasabyahan ni nanay tubig para magbugtaw sila. Sang ulihi, tita nagbakas gid ako para makapatindog sang amon nga balay, bisan gamay lang. Kagasiling akon mga bata, mama, mapatindog ta aton balay, hindi na kami kaagwanta maglumon. Kag sang may balay na kami tita, ari naman ang puwerte kasakit. Tungod ang akong 3 kabata, gintamasan sang ila nga pakaisa. Isa sa 2 kabes, ang subang ko ginsugo ko mabakal balanyos, mga alas 5 sa hapon, kay nagamasakit man ako sadto tita. Wala ako kabalo, maginsundan niya gali akong bata. Gasakay siya sa motor, kag paglabot sa kamahuganihan, ginbanggaan na ang bata ko. Wala mahimo akong bata, kag nabiktima gid tita. Ang akon isa ka bata, ginhagad niya manambo, tingin pasugtan ko man, gali, may plano siya. Wala man kay kariakt akon bata, kag gintiklod na sa pilas. Kag ang isa, ginbantayan na nga nag-obra ako sa kampo, kag ginsaka na sa balay. Sang ulihi, mga isa guro kasi mana, nagsugid ang akon subang nga bata nga nagahibi. Amuman ang 2 ka manghod sini, sustita. Di ka magpati, halin pa ako sa kampo, puwerte pa akon kutoy, gutom pa ako, tingala ko nga nagahibi sila nga 3. Gali, sa natabo sa ila, hindi sila magsugid. Tungod kay ginpaandaman sila, nga kung manugid, patsyon kami tanan. Tita di ka magpati, pagkamaan ko, nagdali ako ilis, bisan piso wala gid ko kwarta. Galakat kami sa dalan, gahibi gid ko, tungod mismo pamilya ko, amo ang nagbaboy sa mga bata ko. Pag-abot namon sa police station, sang gina-interview akong bata, ako nagahibi. Tungod tani, sila pa ang magbantay sa pakaisa nila, sila pa ang nagbuisit. Maayo gani kami maestra tuya tita, naluoy guro sa amon, ginataga na ako kwarta 800. Di pa daad ako magkuha, kinahuya ako, pero ginpilit na gid ako. Kag salamat, kag ginbakal ko bugas, kag ginpleti pa uli, kag ginpakaon ko mga bata, kag akig pa ako nga pamilya. Kag ginkasuhan ko sila. Pati si tatay, nanay, tani ginistoryahan lang ko no. Amo ato, naghalin kami sa lugar namon, kag nagpauli kami sa lugar kabana ko. Kaso lang, sa ulihi, gindemolish man, kag nagkuha ko balay sa kalinga. Sa ulihi, siguro mga 2 ka tuig, ginpangita nila kami, kag may nagtudlo, nga wala kami, tuya kami sa bahay kalinga. Ginpangita gid nila kami. Sa ulihi tita, pagbukas ko puwerta, may mga motor sa gwa, kag sila tatay, kag mga utod ko. Wala gid ko kapugong kababa ko. Sino nagtudlo sa inyo di? Di bala wala na kamo bata, kag pamilya nga ako? Pero gahibi ako tita, gipasulod ko na lang sila. Sang ara na sila sa sulod, ginsilingan nila ako, nga kung pwede, bawion ko ang kaso.
Kay kami man lang kuno. Ang sabat ko, tita, di na. Ang inyo tuyo, amo sina, ara na sa ibabaw ang kaso. May gauyat na. Kay balan mo, tita, nahikay gid akon bayaw, kag bugto sa akon. Hindi kuno kadulot kaso nila, kay wala ebidensya. Wala sila mahimo, kay ara sa DSWD sila gauyat. Subong, ara na sila sa VJMP. Kagang bata ko nga subang, ato sa Manila. Kagang duha, ari sa akon. Sige ila eskwela. Grade 11 na ang isa. Kagang isa, grade 9. May nagapa-eskwela. So, sa subong tita, sige pa amon hearing. Wala ako gatambong. Kamilyon lang. Kag akigid ako nanay kag tatay. Kay wala ko kunugin bawi ang kaso. Tita sabat ko, wala gani sila naluoy sa akon nga mga bata. Why sila naluoy sa amon? Ginasilingan kami nila, hindi na ako magpauli sa lugar namon. Ang sabat ko, okay. Basta mahatagan hostisya ang natabo sa bata ko. Tita Red, yung kaisa, nagahibi ako. Nga amo sini ang akon kapalaran. Siling pa nila ni nanay, gabaan akon mga bata, magbusong wala bana. Gani ang siling ko sa akon mga bata. Bakas ka mo, kay gina-underestimate kita. Tita, ano kay siling sang bata ko, hindi gid nila pagpagwaon, kay wala gani kuno sila maluoy. Agyan nga siling sang bayaw ko, tawaan kami 50,000 pesos sa batsang bata ko. Ano? 50,000 lang, huya namon nga 3. Kagdiri ko na lang tapuson ang akong nga kasaysayan, Tita Regine, ang tagpadala. Inday, Sang Pasig City. Inday, kasubo nga amo sining madangatan sang 3 mugid ka mga kabataan. Tapos wala pa sang lalaki sa inyo nga panimalay. 3 ka bata nga mga babae plus ikaw nga iloy. And you were counting tani, no? Sa imong nga pamilya, nga ti ululupod man lang kamo dira sa isa ka lugar, but sad to say, no? Isa pa sa mga nga miyembro sa imong nga family, amo na ang naghimo sang malain sa imo 3 gid ka mga bata. Well, kabay, hindi ka mo madulaan paglaom, nga one day, mahatagan sang hostisya ang natabo sa imong mga bata. Kabay, nga hindi ka magpadala sa mga pamahog, kag pag-alungay para bawion mo ang kaso. So think of your children, nga amugid ang nagapangayo sang hostisya sa ilang nga nadangtan. Kabay nga hindi gid kamo magpadala sang ila kahadlok kag frustration. Ang imo especially nga mga kabataan, kabay nga hindi gid sila magpadala no sang ilang kahadlok kag frustration sang mga natabo sa ila. Kag kabay no nga ila panumdumon nga ila na agyan hindi gid siya makadefine sang ilang nga kaugalingon instead or sang ilang nga pagkatawo, kundi dapat sila magbakas kag magpaninguha, magtutom sa ila pag-eskwela para nga mapaayo nila ang ilang nga buwas damlag. So itugyan naton sa korte ang pagdesisyon sang kaso kag aton ipangamuyo nga magpangibabaw ang kamatuoran. Bilang isa ka iloy, padayon nga protektahan mo kag suportahan ang kadalag-an sang imong mga anak sa ilang nga kabuhi. May katapusan ang tanan, and the good would always prevail. Salamat yun sa imo Inday, sang Pasig, sa imo nga gin-share diri sa amon sa sining nga hapon, pakabakod gid ikaw kag ang imo nga mga kabataan. 2:34 ang aton nga oras, magapanumbalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalaw. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Las Walados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 11 to 17, 2024. You have a date with Mr. Totong Villaruz, kagangiya nga banda, bagod na talana kag excited na sila nga maghatag sa inyo sang one great musical entertainment sa concert at the plaza, kicking off alas 6 ng gabi sa Agosto 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 18, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa
sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country. Moving on to our next story, and I'm sure nagabantay din siya sa sininga mga tinion. Alas 2:43 ang aton nga oras. This one is from senior citizens sa 3rd District. Dearest Tita Regine. Good afternoon to all the listeners of this wonderful program on KLP. This is a senior citizen of 3rd District of Iloilo. Ang story nga ako ni ga-share subong, parte ini sa akong mga experiences after I graduated from college. Summer classes sadto sa among nga boarding house, malapit lang sa university nga akong nga ginaeskwelahan. May boardmates kami. Mag-asawa sila kag may mga bata, duha ka bilog, lunsay lalaki, kag mga magagmay pa. Ang mag-asawa nga ini, Tita Reg, nagaobra, kay nagkuha sila timbang, nga iya man lang pakaisa. Estudyante ini, tagon talang kay Virgo. Nagakuha siya sang kurso nga Business Administration sa isa ka vocational school sa Iloilo City. Para kuno, pag opening sang klase, may panggastos siya sa iya nga pag-eskwela.
Ako iya Tita Reg, samtang nagahulat ako sa akong mga credentials like transcript of records, nag-try ako apply sa isa ka tailoring malapit sa isa ka mall. Kay siling ko, para hindi man mausik ang akong inadlaw. Kagbisan gamay lang, may income man ako. Balan mo tita, after I graduated from high school, I stopped schooling for 4 years. Tama sa amon kapigado. Kag nag-training ako panahi sa tailoring sang amon nga relative sa Banwa sang Tigbawan. Kadastig lang sang akon pagtuon, kay hilig ko gid ang pagpanahi. O galing, pants lang ang gintudlo niya sa akon. Kag gusto ko pagid makahibaluman nga magtahi sa mga polo kag barong. Nag-ayo ako kay nanay nga mag-eskwela na lang ako sa pagpanahi. Dira bala sang una sa Dalan Guangco Street, may vocational school dira Tita Reg. Natapos ko gid ang mga requirements kag amat-amat na ako pamaton sang mga talahion. Ibalik ko Tita Regine sa timbang sa amon boardmates nga mag-asawa. Wala gid ako kahibalo nga may luyag galiini sa akon. Siguro Tita Reg, cute man ako sang bata pa ako eh. Ha ha ha. Joke lang. Cute say mo. Sa opening of classes, so amo na ato nga nahalata ko na. Kag isa pa, kung may mga assignment siya gani, nagapatudlo siya sa akon. Tapos ginahala man nila kasunlog para sa akon. May isa pagid kami ka boardmate nga ginapatigayon man sang utod niya nga lalaki sa akon. Pero para sa akon, hindi pa ina ang priority ko. Kay sobra gid ang naagyan ko nga mga kabudlay hasta makatapos ako sa akon nga kurso. Nambala niyo ako Tita Reg nga nung pangaluyagi bala si Manang. Buot ko no ako Tita Reg kag maalam pa kag maayos ang kabubuton. Nagabot ang December kag kami sa boarding house nag-Christmas party. Kasadya sa amon. Igo matapos na ang party, himos na kami matulog. About Tita Reg, si Virgo, didto tana maghumlad sang iya nga folding bed sa tupad sang katriko. Di kagamay man lang sa amon kwarto, kag hindi ka igo. Haba ko sa isip ko, sadya dun dya? Paano dya man? Para makalikaw ako, ginabalan ko siya, na didto lang ko sa pihak kwarto matulog. Abaw, hala ka kumod, Tita Reg. Nagsaka sa lamesa, kay tidingding man lang ang pagitan, didto niya ako nakita. Dugang pagid ang iya pangimon, kay didto ako nagtulog sa nagapatigayon kay manang niya. At least, safe ako didto Pagkaaga, nagharabok tana ang mata ka sobrang hiwi. Ang mga boardmates namo nagsugid kay mami. So amo na amon landlady. Palangga gid ako ni Mami Tita Reg. Isa siya ka retired teacher, ka guidance counselor sa isa ka banwa sang 4th District. Perti ka alam kay Mami. English major siya. Kagambal niya sa akon, sang mag-apply siya teaching, grabe gid ang appreciation sang principal sa iya mga grades kuno Tita Reg. Mataas ang mga ratings niya. Muna Tita Reg, nga kung may mga assignments ako sa English or mga reporting, antes kami mag-umpisa, mag-pray gid kami anay. Kung matabuan nga 12 noon, untata namon anay kag mag-pray sang Angelus. Damo gid ako mga learnings kay Mami Tita Reg. May effective man Tita Reg, ang reporting ko sa school nga ang topic is social development. Very effective man gid ang pagtudlo ni Mami, coupled with prayers. Ang akong teacher sa amo nga subject, gintagaan niya ako grade nga 91%. Na-remember ko pa atong line sa reporting ko. No child is born social in the sense that he can get along well with others. Tapos, may gin-enumerate siya sa reporting ko nga mga 62 gito ka numbers. Explain ko kag tagaan mga examples. O, Tita Reg, yun pang memorize ko atong 62 ang pang-enumerate niya. Pero ambot, kung may 10 to 15 na lang siguro madumduman ko, hindi ko gid malimtan ang mga memories na ginbili ni Mami sa akon. Ginapray ko lang siya
and may her soul rest in peace. Super generous gito si Mami. So amugani ina no nga nagaya ko gid ang mga ugali niya. Very prayerful, palasimba, mabinuligon, kag very religious. Kadamo sa mga inspirations ang ginbilin niya sa akon. Balik naman kita kay Virgo. May klase siya sadto kag ako ara man sa akon room. Nagpatudlo naman sa akon sa iya assignments. Basta mga essay type na namian gid ako sina Tita Reg. So, ginumuan ko. Pagkatapos sa iling ko, manap-anay ako sa makadali kay mabalik ako dugay-dugay sa tailoring. Kung di nagbatang na ako sa akon bed, ginasulay gid siguro si Virgo sang iya nga pitik mingaw sa akon. Huwag bala niya ginlock ang puwerta kag maghulid man sa akon? Abaw, nagumba lang ang pitik sang dughan ko. Do ang feeling ko, do nagaduso botong. Do gusto ko man, pero do ginadaogid ako sang kahadlok. Nya imbis madali na ako makasurvive sa kapigadohon, basi kun matabo kami ni Virgo, kag magbusong, tapat gid ang kapalaran ko. Paimuyong lang ako Babayaan ko lang siya, Tita Reg. Sang ulihi, naghapa na gid sa lawas ko. Pabayaan ko lang Ang sa isip ko, ginapanumdum ko gid ang hambal ni nanay. Nga dyan lang ratana kanimo kung mapasulay ikaw. Abo kalain gid Tita Reg, ang pamatsyag ko. Doon nagainit na gid ang lawas ko. Sa sobra ni Virgo, kakumo-kumo. Sige man akong pray. Nga tani, hindi lang ako masulay. Burubuay, may nagkuot sang lock sang puwerta namon. Nag-abot ang akong magulang nga security guard sa university nga ginaeskwelahan ko. Muna kita ganiya si Virgo nga naghapa sa akon hambal ni kuya. Hoy, gaano ka muda? Gahimo bata? Muna kibot gid si Virgo, dayon niya lumpat sa salog kag wala na makalisensya maglakad. Amba ko kay kuya, maayo gid, timing gid ang pag-abot mo ba? Gamayan lang ako madalasa ni Virgo ba? Mayad, ikaw gid ang akon nga guardian angel koy. Kung wala ka mag-abot, tapat gid tani ako ba? Kung ginpasugtan ko lang akon balatyagon, ayhan, kung ano na ayhan ang ako naabutan. Tita Regine, hasta na lang anay diri, madamo na salamat sa pagbasa sa akon story. Ari akon matuod nga ngalan pero tawagan na ako kay senior citizen sa 3rd District of Iloilo. Grabe man ang self-control kag ang willpower mo, no? Senior citizen, walang magawa si Virgo. Amot lang kung wala ayhan to nagabot ang imo nga kuya, hasta diin ayhan ang nalabutan ni Virgo nga pagkumo-kumo sa imo. Kay ikaw bala ayhan, nagpakumo-kumo ka lang? Or basi magbalos ka man sa pagkumo-kumo sa iya? Well, we do not know. But saved by the bell. It seems like that, no? So, grabe ang willpower, hindi ginagpahulog sa patibong ni Virgo. Siyempre, no? For somebody, for someone, grabe man ang naagyan. Mga sacrifices, tanan nga mga diskarte para lang makatapos sa pag-eskwela, nag-working student, samtang nga nag-working student, damo pa, no? Ang ginaubra para lang gid nga magtayo yun ang pag-eskwela. Siyempre, no? Sa isa lang kapatibong, hindi mo pag-ibaylo ang imo nagasanag na gid nga puturo. Kumusta na ihan si Virgo subong? Siguro may mga apo na no? Kag ikaw, kumusta ka na? Hindi si Virgo ang imo nga nadayunan. Si Nene, hindi bala. Well, anyway, thank you so much, Gid, sa imong very entertaining story nga gin-share diri sa aton sa sining hapon senior citizen sang 3rd District. Mga kabombo, ang aton nga oras, it is now 55 minutes after 2 o'clock. Magapanambalik kita, kaupon sa gihapon, si Tita Regine. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs
kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon. Diri sa kahapon lamang program, I'd like to call the attention sa aton nga winner nga ginlawag last Saturday, si Mosang. Mosang, ginsulat mo lang yung mga story and sad to say wala ka sang may ginbiling nga contact number. So, through this program na lang, nga i-remind ko ikaw, ma-interview ako sa imo this coming Saturday. Kung pwede, makakato ikaw diri sa Estasyon Sambombo or kung maalangan ikaw, pwede, no? Pahibaloon mo kami kung paano kami nga maka-interview sa imo. Pwede man nga through video call. So, kinanlan ko lang gid, no, ang imo nga cellphone number para nga madasig ang pag-communicate ko sa imo. Sumayo ako ha, imo nga cellphone number, Mosang, or kung okay ka gid, available ka gid, this Saturday mas manami nga ti maka one-on-one live interview kita sa imo diri sa studio sang Bombo Radio. So, Mosang, I hope ha nga nagapamati ka gid dira, and kung wala ka man nakapamati, ang mga kasambahay mo dira, ang mga upod mo susunod sang balay,
ang mga neighbors or people nga nakakilala sa imo, maka-remind sa imo. So ako nga gina-remind diri sa imo. Anyway, sa inyo nga mga istorya man dira mga kabombo, hulaton ko gid na, paki-email nyo na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gyapon nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I would like to request ang tanan naton nga mga letter senders palihog apid ka mo sa inyong contact number. Just in case nga magdaog ka mo, it would be easy for me to reach out sa inyo. And pahibaloon ka mo, tagaan ka mo instructions, how we go about the interview. Okay? So palihog lang gid ha, kay kasayang man. Maluwagan ka mo as winner, tapos hindi ka mo kakanto diri, kiti wala ka mo nagapid sa inyong cellphone number. Anyway, I hope klaro gid na sa inyo tanan. Magasunod na mga kabombo ang inyong paborito nga mga dramas, ito yang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Madamo higit salamat sa inyong oras na gin-share diri sa aton sa KLP. Balikay kita tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.